sa aton niya kwan sa mga balay nga binayaan nila kag magkadto sila sa simbahan. So they will be visibility on mobile patrol. Ang kabay sa pahig ni Police Lieutenant Colonel Ronnie Brillo, Deputy City Director for Operations sa Bacolod City Police Office. Samtanging opermal sang Station Commander sang Bacolod Police Station 2 nga na-file na sa investigador sang Women and Children Protection Desk o WCPD sa opisina sang prosecutor sa Hall of Justice sa siyudad sa Bacolod ang kaso batok sa criminology students ang tudlo nagmolestya sa 17 anyos nga babae sa isa ka resto bar sa 17th Street, siyudad sa Bacolod, 17th Lacson Street, siyudad sa Bacolod. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Police Captain Glenn Montaño, napasaka ng kaso nga rape ug child abuse batok sa duwa ka mga criminology students nga ginpahayag sang biktima nga nagmolestya diri. So ka Montaño gina-evaluate na sa karon sang prosecutor ang mga papeles nga ginpasa agud nga mapasaka sang kaso batok sa mga suspect. Ginahulat na lang sa karon ng mga kapulisan ang mga desisyon sang korte sa kaso nga ginpasaka. So sa Station Commander, ang eskwelahan na ang maghahatag sang sanction sa mga estudyante nga imbolbado sa insidente. Samtang ang Kansya Resto Bar naman, ang gintudya na lang sang barangay sa City Government sa Bacolod City para sa nagakaigo nga tikang. Sang 5 ka criminal student. Kanina din file na sang WCPD nga investigator no sa Hall of Justice no, sa prosecutor's office. Tapos sa aton nga bago nga EC20, ulat pa ta 5 days at least masaka ang aton case. Na-evaluate pa sang prosecutor to ang aton nga mga papeles. Si Police Captain Glenn Montaño, Station Commander ng Bacolod Police Station 2. Dako naman o kon katapusan nga balita lokal dako ang pagpasalamat sa daily winner sa 1-2 panalo part 22 promo sang Bombo Radio kag Star FM sa nabaton sa ring premyo. Sunod sa tagdaog nga si Antonia de la Pedra ang sang Phase 6B Barangay Bahandubanan, Bacolod City nagapamati ini sa radyo sang iya nabatian nga ginlawag iya pangalan bilang daily winner. Sunod diri ang 500 pesos sa cash prize nga nabaton ang iya gamiton nga ibakal sa purple purchase samtang ang 700 pesos nga worth sa gift pack naman ang bulig para sa ila. Nagpasalamat may ni kanang pangagda sa tanan nga mag-entra ka magdaog kaangay niya. Una nga hatag 100 peso. Kaduha nga hatag 200 peso. ikatatlo 300 peso. ikaapat 400 pesos. ikalima 500 sa din ang 500 pesos Ari na sa akon mga kamot, dako na bulig sa amon sa sulod panimalay na kon. Dako gid ako na pagpasalamat sa mga papromo sang Bombo Radio kag Star FM kag sa Sunsilk nga ako nadagaan. Ang kabahin sa pahig naman ni Antonio de la Pedra nga nagbaton sa iya premyo bilang isa ka daily winner. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 15 minutos. Ang nakaligan sa takdang alas 6 aga makabombo inyo na batian naman detalye sa may minute kag dalagkuan nga mabalita lokal sa pagpangalagad sang Bombo News and Views Morning Edition. Sa amon sa ring pagbalik detalye sa mabalita national, international kag iban pa kasubog man bulo naton pinakuling lakat sang panahon nagikan sa aton sa ring Bombo Weather Center. Pagkatapos kinabang sini. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig, amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Be
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizales Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampan sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6 agay bulo naton pinakuling rakat sa panahon. Nagikan sa aton nga Bombo Weather Center, kaupod si Bombo Saldi Foro II. Sa ato naman nga weather update sa subong nga adlaw, subong nga Domingo. Akon nga Sabado, ang northeast monsoon na mag-epekto sa northern Luzon, samtang maeksperiensyahan ang magulugal-umon. Tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga mahinay nga mga pag-ulan sa Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, kag Cagayan Valley, tugas ang northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang pungsod kalakip ng Metro Manila maka-eksperyensya sa magulugal-umon, tubtub sa magalumon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga mga pagpanalithi kag pag-ulan, dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Samtang mabatsyagan sa extreme northern Luzon ang kasarangan tubtub sa mga kusog nga huyop sang hangin, padulong sa naminhan sa sidlangan, samtang nasidlangan nga bahin sang pungsod ang makabatsyag naman sang kasarangan tubtub sa makusog nga huyop sang hangin, padulong sa naminhan na sidlangan tubtub naminhan, ang baybayon namin makasarangan tubtub sa mabaskog ang pagbalod, sa piyak nga bahin ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makabatsyag sang mahinay tubtub sa kasarangan nga huyop sang hangin, padulong sa naminhan na sidlangan, ang baybayon namin makanay tubtub sa kasarangan ang pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura diri sa syudad sang Bacolod, 26 to 32 degrees Celsius, 0% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin na may kasubas gugon nga 11 km per hour, mostly cloudy. Metro Manila, 24 to 32 degrees Celsius, 5% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may basugon nga 6 km per hour with isolated thunderstorms. Vigan, 24 to 30 degrees Celsius, 0% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may kabasugon nga 6 km per hour with clear with periodic clouds. Tacloban, 24 to 32 degrees Celsius, 0% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may kabasugon nga 5 km per hour, cloudy. Sa Butuan, 22 to 31 degrees Celsius, 0% ang chances ng pag-ulan. Ang hangin may kabasugon nga 5 km per hour, mostly cloudy. Ang adlaw nagbutlak alas 5:58 subong nga aga kag magatunod alas 5:29 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ini si Bombo Zaldi for the center sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio. Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 20 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6 aga makabombo lito na kita sa mga detalye sa mga balita national. Mas ginpagot pa ang seguridad o security measures sa palibot sang Simbang Katoliko sa unang adaw sang Simbang Gabi. Yara cited alert ang mga kapulisan matapos ang insidente sang pagpamomba sa Disyembre 3 sa isa ka Advent Mass sa Marawi City. Una na nga ginpahig ni Philippine National Police Spokesperson Colonel Jean Fajardo nga suspendido na ang mga leave sa mga kapulisan malin sa Disyembre 15 bilang kabahin sa normal practice. Ining nagapatimaan nga ka full alert na sila nationwide agud siguruhon nga accounted kag mayara sa preparado kag available nga mga personnel para sa deployment. Nagmando man si PNP Chief General Benjamin Acorda nga mas pasadygon pa ang police visibility kag preventive patrol operations agud nga masiguro ang kaluwasan sa publiko ilabi na sa mga nagapadulong sa simbahan nga magatambong sang siyam ka adlaw nga simbang gabi. Bilang kabahin sa Ligtas Paskuhan 2023 Security Campaign sang PNP, kapin sa 39,000 ka mga PNP personnel ay ga-deploy sa bilog nga pungsod para sa law enforcement kag public safety operations. Sunod diri ang PNP personnel ay ga-augment sang force multipliers kalakip na ang mga nagikan sa Armed Forces of the Philippines kag Philippine Coast Guard. Gahulat pa si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sang ratified bicameral conference committee report na tuhoy sa proposed 2024 national budget. Apang wala ini sang may nagakitaan nga wala maresolbar nga mga issues sa spending plan sa masunod nga tuig. So sa iya, may mga konsultasyon na sa bilog nga tuig na tuhoy sa budget. Ginalauman sang presidente nga mapirmahan agud nga manginlayi ang 2024 budget antes ang Pasko. Sang Lunes, separado nga ginratify sang duha ka houses sa Kongreso ang bicameral conference committee report nga nagaisa sa kinaiya sa tunga sang ilatag sa tagsa sa mga version sang 2024 national budget nga nagabalor sang 5.6
768 trillion pesos. Ang ratification sa Bicameral Conference Committee report ang nag-finalize ang 2024 budget sa level sang legislature. Ginpabilin naman sa Bicameral panel ang desisyon sang Kamara nga hukson ang confidential funds sa opisina ni Vice President Sara Duterte kag sang Department of Education. Nagbiya na sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. padulong sa Tokyo kahapon sang hapon agud tambong sa Association of Southeast Asian Nations sa Japan Commemorative Summit nga amo ang iaulihi nga foreign trip sa tuig 2023. Si Marcos nagabot sa Tokyo alas 6 ng gabi oras sa Pilipinas. Sunod sa presidente ang summit ang nagabarka sang 50 ka tuig nga pag-abinay kag kooperasyon sa tuga sa ASEAN kag Japan ang nagapresentar sang isa ka oportunidad para sa Pilipinas nga i-affirm ang position sini sa mga international issues nga ginapagkatubang sa karon kag pasanyugon ang interes ng Pilipinas. Sa departure speech sa Villamor Air Base sa Pasay City gipagsining isa man ini ka oportunidad nga i-welcome ang conferment sang comprehensive partner status to Japan. Ang ginasaligan kag reliable nga partner sang ASEAN sa peace, economic development kag community building. Sunod diri sa summit ay ga-highlight ang evolution sang relasyon sa ASEAN kag Japan, partikular na ang shared commitment padulong sa peace kag seguridad, trade kag investment, food security, climate action, energy security, supply chain, resilience, infrastructure, development kag sa karon connectivity. Sunod kay Marcos, ang commemorative summit ang maga-feature sa tatlo ka seasons kung saan ang tagsa-tagsa nga mayara sa partikular nga focus sa ASEAN-Japan framework. This last ASEAN-related summit for the year presents an opportunity to once again affirm the Philippines' position on current international issues and advance Philippine interests. It is also an opportunity to welcome the conferment of comprehensive partner status to Japan, ASEAN's trusted and reliable partner in peace, economic development, and community building for the past 50 years or so. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag sa tapos nga balita nasyonal, gindismiss sang Department of Transportation ang mga pagpaandam sang posibleng nga transport crisis kung magapadayon ang gobyerno sa pagpanindugan sang Disyembre 31 nga consolidation deadline para sa mga jeepney drivers sa idalom sang PUV modernization program. Pila ka mga transport groups nag-una nga nagpaandam sang kakulang sang public utility vehicle sa Enero kung hindi maka-comply ang mga jeepney drivers sa consolidation requirements kag hindi na pagpahanugutan nga magbiyahe. Apang sa DOTR o kon Department of Transportation, handa ang gobyerno nga i-address ang posible nga mga problema nga magaluntad ilabi na sa mga areas nga mayara sang low consolidation rates. As of December 2023, 70% na sang PUV drivers sa bilog nga pungsod ang nag-comply sa consolidation requirements. Apang matapos o kung mataas sa gihapon ang numero sa mga jeepney drivers sa Metro Manila nga wala pa naka-consolidate pila ka adlaw antes ang deadline. Sunod kay Ortega, may pila ka mga numero sa options nga available agod nga masiguro nga ang mga commuters sa mga areas nga hindi ma-inconvenient o kung budlayan paglabot sa Enero 1. So sa iya may programa na ang gobyerno nga pahanugutan anay ang mga ini nga magbiyahe sang makadali. Ikaduha, maiban pa nga mga modes sang transportasyon kaangay sang dalagko kagagmay nga mga buses, tricycles kag taxis. Igatap man nila ang mga LGUs sa amo sini nga phase kung sa diin mahimo sila nga mag-rescue vehicle o kung magpatigayon sang libre sakay. Dugang pa sini nga pwede man nga pabayahion sang LTFRB ang mga consolidate nga korporasyon sa mga lugar o kon ruta nga wala nag-consolidate. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 27 minutos sa kaligan sa tak ng alas 6 sa agalitod kita sa Babalita International. Uyag sa Estados Unidos nga makitaan nagresulta sa titutuyo sa Israel nga likawan ang casualties sa mga civilian sa Gaza sunod sa US National Security Advisor nga si Jake Sullivan sa Tel Aviv. Si Sullivan ang nakikita o kung makikita man kay Palestinian Authority President Mahmoud Abbas sa West Bank. Sunod sa importante ang pagpanugot sa humanitarian aid sa Gaza kung saan malapit 2 ka milyon nga mapumuluyo ang na-display. Sumalin sa nagsugod ang gyera. Ginanunsar sa gobyerno ang Israel nga panagutan ang ayuda nga makatabok direkta sa Gaza. Umalin sa Israel sa 11 nga kayuganan. Umalin sa Oktubre 7. Na-recover naman sa Israeli forces ang bangkay sang hostage nga si Elia Toledano sa Gaza matapos ini ang gidakop sang Hamas
sa Oktubre 7. Madamo man nga mapapatanon ang ginabulong sa karon sa isa ka ospital sa Gaza kung sa diin ang iban wala na sa butkon o kon paa may mga pilas tugas ang sunog kag nagkala dislocate nga mga tulan. Kag sa katapusan nga balita international, ginatake sang Houthi militant group nagikan sa Yemen ang isa ka cargo ship sa Red Sea sang Biyernes nga gintunaan sang pagduntad sang kalayo sa deck. Ini ang latest nga pagpangatake sang rebelde nga grupo sa asod-asod kag halos adlaw-adlaw nga pagpag-atake nila sa nasambit nga kadagatan. Una na nga gimpahayag sang Houthis nga ginasuportahan sang Iran nga target sa mga ini ang mga barko sa Red Sea agud nga maghatag sang pressure sa Israel sa duha ka bulan sini nga away batok sa Hamas militan sa Gaza Strip. So kay US National Security Advisor Jake Sullivan, apisar nga ang Houthis amo ang nagauyat sang trigger, ang Iran amo ang nagahatag sa ila sang pusil. Sunod sa private intelligence firm nga Ambrey, ang barko nga ginapanagiyahan sang German transport company nga Hapag-Lloyd ang nakaangkon sang physical damage nagikan sa aerial attack sa naaminhan sang Yemeni coastal city sang Mocha. Sunod sa Iran back levels, ila pagahimuon nga target ang maski nano nga barko nga nagabiyahe padulong sa Israel, apisar ang ilang nga nationality kag sa karon adlaw-adlaw nga nagapatigayon sang pagpang-atake. Kagkaroon nito na kita sa aton sining nga balitang espesyal, mahal ang bagmasakit, gani dapat naton nga halungan ang aton kagulingon agud indi kita bagmasakit. Kagaya na lamang sang 20 anyos nga babae nagikan sa Taiwan. Ang sangdamlag lang nga nagpadalom sa operasyon agud nga kakason ang kapin sa 300 ka magagmay nga mga bato ang ginkakasikan sa natuo nga kini. Ginkilala ang babae nga si Xiao Yu sa Taiwanese media o kon sa Taiwanese media ang gin-admit sa ospital sa syudad sang Taiwan matapos nga magreklamo sang tuman kasakit sa iyang lower back. Ginhilanat man ini kag nakita sa iyang blood test nga tuman kadamo ang iyang white blood cells. Ginpadaluman ini sa CT scan ko sa din makita ang natuo nga kidney sini nga napuno sang fluid kag nakita man virtually nga napuno sang kidney stones. Una nga ginistan lamang ini sang antibiotic samtang gidrain man ang fluid nagikan sa kidney kag ginpatigayon ang minimally invasive surgery agud nga makakas ang ginatos nga bato sa kidney. Matapos sa operasyon gikakas sa doktor ang kapin sa 300 ka kidney stones nga nagadako sang 5 mm kag 2 cm. Madamo sa mga factors nga makatugas sa formation sa kidney stones. Apang sa ini nga kaso, ang pasyente hindi na masami nga nagainom sang tubig sa baylo masami ini nagainom sa matamis nga mga ilimnon, kaangay isang carbonated drinks, kag iban pa nga unhealthy drinks gani nagsuprer ini sang dehydration. Bangod sa sini, urologist nagikan sa Chimi Hospital sa Taiwan ang nagainganyo sa publiko nga mag-inom sang madamo nga tubig agud nga masiguro nga ang lawas makatunaw sang ginakaon kag may asin, matamis kag calcium. Ginahalimbawa man sini ang kason ni Xiao Yu agud nga magpaandam sa publiko sang mahimo matabo sa isa ka tawo nga nag-eksperyensya sang extreme cases sang dehydration. Samtang sa balita sa negosyo, nagtala na ang Department of Tourism sang 7.7 million nga international tourist arrivals target para sa tuig 2024. Ginpahayag ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Apisar nga ini ang mas manubo sa 8.2 million nga target sang 2019. Ang makabig nga ini ang isa katikang agud nga makabalik sa pre-pandemic levels. Ginpasiguro man sang Secretary sang Department of Tourism nga ila igaduso ang mga nagkalain-lain nga mga programa agud nga malabot ang nasambit nga target. Ginpasalamatan man sini ang mga local kag international tourist nga nagpadulong sa pungsod subong nga tuig 2023. Madumduman nga nalapawan na sang ahensya ang tourist arrivals sang 2023 nga nagdangat na sa masobra 5 million gikan sa ilang target nga 4.8 million. Para sa foreign exchange rate, sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylong nga 55 pesos and 65 centavos. So naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylong nga 41 pesos and 94 centavos. Hong Kong dollar ang may baylong nga 7 pesos and 13 centavos. Euro ang may baylong nga 61 pesos and 23 centavos. Kag ang Saudi Arabian Riyal ang may baylong nga 14 pesos and 84 centavos. Kag ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, kag petrol stations 59 pesos and 45 centavos to 61 pesos and 5 centavos ang presyo sang unleaded. 59 pesos and 60 centavos to 67 pesos and 35 centavos ang presyo sang premium. Kag 56 pesos and 60 centavos to 57 pesos and 50 centavos naman ang presyo sang diesel.
Sa aton sa balita sa inampang pagatambungan sa mga kilala nga mga atleta sa pungso ng pagbukas sa 2023 Batang Pinoy kag Philippine National Games sa adlaw sa Domingo sa Ninoy Aquino Stadium sa syudad sa Manila. Pangunahan niya dahil 2020 Tokyo Olympics gold medalist Haydn Diaz kag bronze medalist si Umar Marshall nga lunsay nagampang man sadto sa Batang Pinoy kag Philippine National Games. Makaupo nila sa Pinoy gymnast kag Olympian Carlos Yulo kag utod sini nga si Carl L. Drew nga nakadaog sang 12 gold kag duha ka silver medal sa 2018 kag 2019 edition sa Batang Pinoy. Kalakip man sa nagtao kon magatambong amo sa tennis sensation Alex Ayala 2023 Asian Para Games gold medalist, Harold Mangaliwan para swimmer Angel May Otum kag bowling legend Philippine Sports Commissioner Olivia Bongko. Ginpabugalman ini ni Philippine Sports Commission Chairman Richard Bachman. Bagod nga nagpasugot ang nasambit nga ang mga kilala nga atleta nga makatambong sa opening ceremony sa nasambit nga torneo. Dugang pa sini nga ang ilang nga pagtambong ang maghatag sa inspirasyon sa mga kabataan nga atleta nga nagpasakop sa nasambit nga torneo. Kag sa balita sa entertainment, gindepensahan ni Beatrice Luigi Gomez ang iyang kaugalingon matapos nga tawgon sa pila ka mga pageant fans nga kaangay nagalikaw ini sa ila. Sa Instagram, nakaligad nga Disyembre 13, gintamyaw sa Miss Universe Philippines Organization si Beatrice sa second anniversary sini humalin sang nagsabak ini sa Miss Universe 2021 stage. Ginpatigayon ng Miss Universe 2021 sa Eliat, Israel, kung sa diin maswerte nga nakasulod si Beatrice sa top 5. Pahayag sang Miss Universe Philippines, happy Miss University Bea. Duha na katuig ang nakaligad gindayaw ni Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez sa Eliat, Israel kag ang kalibutan bangod sa iya nga performance kag top 5 placement sa 70th Miss Universe competition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 34 minutos sa kaligad sa takna nga alas 6 aga makabombo inyo batian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views morning edition karong adlaw sang Sabado, Disyembre 16, tuig 2023. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Sa ato sa mga kabombo subong panugod sang Misa di Gallo kon Misa di Aguinaldo. Disyembre 16 sa tuig 2023 kag sa ato sa nga Christmas countdown may nabinin siyam na lang kadaw Pasko na. Kami ang inyo mga tag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag ako naman sa Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papodo pagpamati para sa number 1 and most trusted radio na kinakanta ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo. Kakaroon sa ato sa Liga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Denver Quijano, may tigro kasadya sa Pasko. Wala kang tuon naman ang gasilibral Christmas party. Mapa-empleyado o kon estudyante, naga-happy-happy. Excited mga baton sang regalo halin sa manita kag manito. Gaulat-ulat man sa mahatagan Paskuan ni tita kag ni tito. Ihanda na ang mga handa sa lamesa. Dasigon pagkaon para mahatag na ang regalo sa isa kag isa. Kita mga lipay kag enjoy ini nga adlaw. Magsaot, magkanta para kita makakadlaw. This is the season of love and giving. Kung wala man sa may nabaton, pasalamatan ta Japon because we're still living. Hindi malipat sang rason nga ginaselebrate tani nga season. Because our Savior is born and that's the reason for this season. Ang ini nga bang nahuna kag pananawan ginpadala ni Aris Tabong Banwa sang Calatrava Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabinagid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825, ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sa tong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad, diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Maayong aga mga kabombo, welcome sa pagpangalagad sang Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 16 sa bulan sang Disyembre sining nga tuig 2023. Para sa aton nga Christmas countdown, Sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mayara na lamang kita sang siyam ka adlaw, 9 days to go before Christmas. Inyong makaupo sa buong aga si Bombo Jairi de los Reyes. Sa aton nga mga headlines sa balita lokal, ang Maritime Industry Authority o ang Marina
mayara na sang oplan para sa holiday seasons sa mga fast craft kag cargo vessels. Sa aton karon pagkakuhaon ng dugang detalye to dire sa report ni Bombo Mia May Francisco. Sa balita national, ang mga staff sang Bureau of Immigration sarang makagreet sa mga biyahero sang Merry Christmas sa subong holiday season kung i-greet sila anay una sang mga pasahero. Kaya di mera naging pag-ang guidelines sa ilang at hindi sila pwede una bala makagreet sang Merry Christmas kaya posible may iba na nga mga meaning and lain-lain man ang kultura kung ano sang tagsa-tagsa, so hindi mo bala mapaktan kung ano ang kultura sang pasahero, no? So, if ever nga mag-greet una ang pasahero, amula na ang pag-greet man sa staff sa Bureau of Immigration, santo man sa ilang guidelines. Sa balita international, ang Israel Defense Forces hindi hungod nga napatay ang 3 ka mga hostages. Ginako sang tagpamaba sa military sang Israel nga ti mistakenly o kung nagsala sila, napatay nila ining 3 ka mga hostages dito sa may Gaza sa isa ka insidente o kung sa ilang military operations, no? Sa isa ka combat operation sang Israel kaupod ang mga or batok sa mga militants dito sa may Gaza. Philippine Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna na sa isang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan, aton pagkakuha ng mga report ni Bombo Mia May Francisco. Standby. Sa masami kung kita ang nagitaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk 45 minutos nakaliga sa takla sa isang aga. Balik ito diri sa atong palatuntunan Bombo Report 2nd edition. This time ko nato na detalye sa mga report ni Bombo Mia May Francisco na tuhoy sa preparasyon o kung sa tikang sa Maritime Industry Authority para sa holiday season, partikular na para sa mga fast craft kag cargo vessels. Yara sa mga linya si Bombo Mia May Francisco. Bombo Mia, please come in. Mga kabombo, bombo giant, nagpatigayon sang oplan para sa holiday season ang Marina o na Maritime Industry Authority para sa seguridad sang mga pasahero sa mga ports. Suno sa pahayagan ni Attorney Nicole Marie Amuan, ang legal officer ka Marina, nga ang mga empleyado ka Marina ang mag-standby sa mga port o kung masaka sa mga barko para masekyar ang mga dokumento kaga certificate kung bala ini ang valid pa. Dugang pa ni Attorney Amuan nga isekyar ang passenger capacity sang tagsa ka mga barko
para makapangaman kag maka-avoid sa nga pagbutok sa mga pasahero sa port, especially sa mga fast craft kag cargo vessels. Panawagan man ni Atty. Amuan sa mga operator sa Bombodzay nga isekyar ang vessel bago maglakat para makalikaw sa mga hindi maayo nga insidente sa tunga sa ngawod kay kung aton madumduman na Bombodzay sa nga tinalikdan nga bulan kag sinimana may araya sa nga duwa ka barko nga nagpaguyod sa tugboat Bombodzay bangod nga nagbuban ini sa nga engine sa tunga sang lawod Bombodzay. So ginasigurado sa nga marina nga wala na ya sa nga masunod nga insidente bangod nga gina-expect target ang pagdagsa kag pagdamo sa nga pasahero, especially ang mag-travel pa kadto pa kariya Bombodzay. So mayo gid man mo Mia no kay aside sa Philippine Coast Guard nga nagacheckar man sa mga ports no, tiara man ang marina magcheckar naman niya sa mga barko agod malikawan man bala ining mga untoward incidents, especially nga daan sa karon nga ti Pasko kahasol gid bala no kung may mga hindi bala expected o kung negative nga mga butang nga matabo. Yes, Bombodzay. So ang ila lang man niya nga ma-ensure ang safety sa passengers. Kag of course, Bombodzay ang ila man niya nga isa ka pahanumdum nga isekyar gid ang makina, especially sa mga barko nga magabiyahe para ma-tap na Bombodzay ang mga insidente kaangay ato sang natabo sa nagliligad kag para wala na isang pasahero Bombodzay nga of course mag-worry nga mag-untat balaya gulpi ang barko sa tunga sang lawod. Mayo lang na ako marespondihan bala dayon sa mga otoridad bumiya kag wala sa may masamaran ha iban bi may mga pagpang stranded panabala or stranded pa nga matabo tido ka ano gid imbes bala nga ipuli nila sang tayuyon sa ilaman nga mga puloy-an kaupo dabing ilang pamilya no ti makatuga pa sa emotional distress man no bumiya. Yes, exactly. Bombodzay, so amo man na ang rason kung gina-ensure gid ang seguridad sa mga pasahero. Bombodzay kag Bombodzay, pwede man gali nga maka-extra trip ang barko, fast craft cargo vessel kung kinahanglan gid. Pinapahanugutan lang man sang marina as long as maayo ang kondisyon sa barko kag kompleto kag valid ang dokumento kag certificate sa isa ka barko. So Bombodzay, para sa dugang detalye kag pamatian naton ang pahayag sang legal officer sang marina nga si Attorney Nicole Marie Amuan. May ara kita subong plan for the Christmas and the New Year season, which is expected to start, I think, late this week or early next week. And we will be having mga marina employees on standby sa ports, and they will be, some of them will be conducting, masaka sila sa mga barko, i-check ang mga documents if the papers are valid. And we will be releasing a relaxation order for all vessels flying the routes within the area of responsibility of respective running offices, wherein mga schedules nila will be relaxed. They can depart once the passenger capacities have been fully occupied para hindi makongested bala ang aton nga port. And they can increase man ang frequency, pwede sila kadugang ng trips if there is a demand for it. So, siguro ano lang naman sa mga operators natin, because of the high demand for transportation sa buong, we request before the vessel would be made to depart, double check din siguro ang double check sa ginagawa mga makina, aton mga equipment before the vessel can depart. To avoid man siguro ang aton yung mga incidents like kay te wala na nga daan pagid bala sang klase subong bumiya no. Masugod ng Christmas break by Monday tila uman gid influx gid sa mga pasahero sa mga ports, especially sa mga ports no. At the same time pati man sa mga series buses na bala. Yes, exactly. Bombodzay, so tio na gid sang inugpuli sang aton nga mga kabombo Bombodzay, especially ang ara sa mga lagyo nga lugar magabalik sa ila puloy-an para sa pag-celebrar sang Christmas kag New Year Bombodzay.
Tiban mamumiya ginapalintunan man ang mga pasahero man no nga bisan diin man lang maskin hindi ka pasahero no nga ano gid balan mangin mabinantayon gid sa imo nga mga belongings or sa imo dirabi mga kabataan no kaya ti kabudlay nga daan kung crowded places bala mamumiya. Yes, exactly. Bombo Dayo. So, gina-instill gid sa paminsaron sa aton mga kabombo, especially sa mga maga-travel, nga mangin alerto sa palibot o Bombo Dayo, mangin mabinantayon sa mga gamit, kag of course, sa ila mga kaupod Bombo Dayo, especially sa mga gagmay nga mga kabataan Bombo Dayo. Eksakto, ginabubumiyan. So far, kamusta sa karon ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod? Kamusta ang dalanon subong nga Sabado, Bumiya? Bombo Dayo, so masanag na gid, nagabutlak na gid ang adlaw kag matawhay sa gihapon ang dalanon sa amo ni nga oras, alas 6 or manog alas 7, Bombo Dayo, Sabado nga adlaw. So gina-expect no nga madamo ang mag-attend sa mga Christmas party. So magidog-idog ang oras sa Bombo Dayo, magadamo naman ang pasahero kag of course ang mga gabiyahe sa dalanon Bombo Dayo. Kaya iban Bombumiya ti halin pa sa simbang gabi no iba nagapamahaw po man lang ni gani lagaw-lagaw man abi upod man sila mga abyan o kung sila man nga family do banding time man bala no galing iti Saturday kahapon bala Bombumiya pagpadulong naton sa isa ka mall damo-damo gid sa mga tao especially estudyante ket last day man to kahapon sa ilang klase but then madamo subong bisan Christmas sale bala and madamo man ang nagabakal sa ilang man nga mga pang-exchange gift para sa mga Christmas parties. Yes, Bombo Dayo. So, na-checkyan ko man gani nga kadamo gid Japon sang nagabinakal kag padayon pag gid na siguro Bombo Dayo bangod kay nalapit na lang gid ang Christmas. So, magabakal na gid especially kung sale Bombo Dayo. So, madamo ginaya nga mga kabombo naton ang magadagka para of course makatipid sila Bombo Dayo kag high quality man nga mga produkto ang ilay nga bakal para pang present or pang gift para sa ilang mga pinalangga. Ready ka na magbaton tas sa Bombumiya? Ready na Bombo Dayo. May ara ko laging photos nga pitsil para sa ako niya nga manito. Ay, imo to gali. Hindi ba nga pitsil nasunod din sa nasunod din ang wrapper sa sa shape sang pitsil. Yes, Bombo Dayo, anon gid nga pitsil para hindi na maglibog ang ulo sa akon nga manito. No, ti kung ano mabatunan naton pasalamatan naton kay ti importante amoy man ang essence mas ang Christmas ang giving bala Bombumiya no kay ang thoughts man nga ti nagahatag kita kag nagabaton man kita. Sige Bombumiya, madamo gid nga salamat. Bombo Dayo, madamo man nga salamat iniya si Bombo Mia May Francisco para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, so Basta Radio. Bombo! Namuging salamat kay Bombo Mia May Francisco sa mga balita nga natipon sang patrol. Tingala nato may nakit-anta nga regalo na potos no balanon gid nga pitsil lang ginatamunan lang sang the wrapper no pero ti ma-surprise gihapon ang iyaman nga manito kung sino man to kay ti wala pa nahibaloan kung ano ang color sang pitsil ang ginhatag di ba Mamiya. Philippine Standard Time 56 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 sang aga. Dugay-dugay, magasulod naman ang atong nga Bombo Network News. Mga kabombo, pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom. Be smart, don't start. Ang pagpanigarilyo makahalalit. Hindi lang sa imo ikaayong lawas, kundi mangin sa imo bulsa. Save your lungs. Health is wealth. Don't smoke. Conserve water! Sunod sa hangin ang tubig amo ang isa ka importante nga elemento sa pagpreserbar sang kabuhi. Sa karon maeksperiensyahan gid ang kakulangan sang malimpyo, portable kag safe nga tubig. Gani importante nga makahibalo kita magkini sang tubig. Clean water is life. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge
kada semana. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ano ang ginatawag na monkeypox? Suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghinanat sini. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta. Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Magandang umaga Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Morning Edition. Ngayon po ay araw ng Sabado, Disyembre 16, taong 2023 at mga kabombo ka Star Nation, sa atin pong Christmas countdown, 9 na araw na lang, Pasko na. Sa ulo ng ating mga balita, ito hong 6 na akusado sa pagkawala ng mga sabongero pinayagang makapaglagak ng piyansa. Ang mahigit naman sa 60,000 ng mga public utility vehicle maaari nang ma-phase out kung hindi sila makakapag-consolidate. Ika-4 na oil price rollback, asahan huyan sa susunod na linggo. Samantala, abangan mamaya ang Department of Migrant Workers naman patuloy ang mga ikinakasang operasyon laban sa mga illegal o illegal recruitment agency. Sa ating ulat
panahon na buong low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility posibleng pumasok ngayong araw sa teritoryo ng bansa. Amihan at easterlies patuloy na magdala ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Pilipinas. At sa atin pong international news, abangan mamaya dahil itong 3 Israeli hostages aksidenteng napatay ng mga sundalo ng Israel doon sa Gaza. Sports balita, Pilipinas umangat ang umangat ang FIFA ranking sa buong mundo. At live nationwide via satellite, dumako na tayo ngayon sa detalye ng ating mga balita. Asahan itong ika-4 na oil price rollback sa susunod huyan na linggo. Ayon sa Department of Energy na maaring maglaro muli sa mahigit ₱1 ang ibabawas sa kada litro ng gasolina, diesel at kerosene. Isa sa mga dahilan ng nasabing pagbaba ng presyo ng mga ito ay itong pagkakaroon ng oversupply ng langis sa mga oil-producing country. Sa araw pa ng Lunes, malalaman kung magkano itong ipinatutupad na bawas presyo ng mga produktong langis na kadalasang ipinatutupad naman sa araw ng Martes. Samantala, mahigit naman sa 60,000 public utility vehicles ang maaaring ma-phase out dahil opisyal naglabas ng kautusan ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board na babawiin ang mga prangkisa ng mga unit na hindi sumusunod sa consolidation requirement. Sa ilalim ng Memorandum Circular Number 2023-051, ang lahat ng mga pansamantalang may otoridad na ibinigay sa mga individual na operators ay para sa mga rutang walang pinagsama-samang transport service entities ay itinuturing na babawiin sa January 1 sa susunod na taon. Ang Memorandum Circular ay nilagdaan ng lupon noong Disyembre 14, ang unang araw ng ikinasang transport strike. Matatandaang sinabi ni pagkakaisa ng mga samahan ng Tsuper at Operation Nationwide o Piston President Modi Floranda na maaaring maharap ang bansa sa transport crisis kapag itinulak pa rin ang year-end consolidation. Idinagdag pa ni Floranda na nagulat sila sa paglalabas ng memorandum dahil kausap pa lamang nila si Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Chofel Guadiz na kung saan ipinahayag nila ang kanilang kahilingan na suspindihin ang deadline ng nasabing consolidation. Sa ilalim nga ng Memorandum Circular, ang mga unit ay hindi papayagang magrehistro dahil ang mga public utility vehicle at operator ay bibigyan ng show cause order. Ang mga transport service entities na naghain ng aplikasyon para sa nasabing consolidation ay pinahihintulutang magpatuloy na mag-operate sa ilalim ng kanilang umiiral na pansamantalang otoridad hanggang sa December 31 ng taong 2024. Una na nga rito, sinabi ni Floranda na kumukonsulta sila sa kanilang legal counsel para posibleng questionin ang Omnibus Franchising Guidelines ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Sa iba pang may init na balita sa umagang ito, pinayagan ng Manila Regional Trial Court na makapaglagak ng piyansa ito 6 na akusado na nasa likod ng pagkawala ng 6 na mga sabungero. Ayon kay Senior Deputy State Prosecutor Richard Fadulyon na itinakda sa 3 milyong piso o itong piyansa bawat isa o katumbas huyan ng 500,000 ng bawat kaso ng mga nawawalang individual. Ang mga akusado ay kinilala nga na sina Julie Patidongan, Claire Codelia, Mark Carlos Sabala, Virgilio Bayog, Johnny Consolacion at ito nga si Roberto Matiliano Jr. Naharap ang mga ito sa 6 counts ng kidnapping and serious illegal detention dahil sa pagkawala ng mga biktimang sabungero na sina John Claude Inonog, Rondel Cristorum, Mark Joseph Velasco, Ruel Gomez at ang magkapatid na si James Bakay at Marlon Bakay. Naganap nga itong insidente noong Enero 12 ng nakaraang taon, dakong 1:00 ng hapon nang umalis ang mga biktima dyan sa may bahagi ng Tanay Rizal patungo naman dito sa Manila Arena kung saan sila umano ay sapilitang isinakay sa kulay gray na van dakong 7:30 ng gabi.
Sa karagdagan pang mga balita, hinikayat naman ng National Grid Corporation of the Philippines ang publiko na magtipid sa paggamit ng kuryente lalo na ngayong holiday season. Ayon nga sa ahensya, dapat maging conscious sa paggamit ng kuryente ngayong panahon ng Kapaskuhan, kasabay na rin ng mga napipintong preventive maintenance schedule ng mga generating plants. Tuwing Christmas season kasi ay madalas na lumalaki ang konsumo ng publiko sa mga kuryente. Kadalasan kasing nagagamit din ang lahat ng mga appliances na nakakadagdag naman talaga sa laki ng kuryente ng isang sambahayan. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, isa sa paraan na maaaring ikonsidera ay upang makatipid ay ang pagpapatay ng switch o di kaya ay ang pag-unplug ng mga hindi ginagamit na appliances. Nagbabala rin ang korporasyon na inaasahan din ng pagtaas ng singil sa kuryente na epekto na rin ng panahon ng tag-init dahil sa inaasahang epekto ng El Nino phenomenon. Samantala, nanawagan ho si Interior Secretary Benor Abalos Jr. dito ho sa mga local government units sa buong bansa na ipatupad itong total ban sa mga produktong paputok. Ayon ho kay Secretary Abalos, ang mga local government units ay maaaring magtalaga netong mga tinatawag na mga pampublikong lugar kung saan ligtas na mapanood ng mga tao ang fireworks display. Mas ligtas kasi aniya ang paggamit ng mga ito kumpara sa mga paputok na maaaring magdulot naman ng mga aksidente. Git pa ng opisyal na kung maaari abay magbibigay siya ng template sa pagban na itong mga paputok sa pamamagitan ng isang ordinansa. Sinabi ni Benor Abalos Jr. na naka-alerto na itong Bureau of Fire Protection dahil sa mataas na peligro ng sunog sa gitna ng holiday season dahil dito sa mga produktong paputok. Una rito, nagbabala rin ang naturang opisyal na maging maingat sa paggamit ng mga pailaw at dahil dapat tiyakin na dekalidad na produkto upang makaiwas sa anumang insidente na posibleng mangyari. Samantala, tinatanggap naman ng gobyerno ng ating bansa ang alok ng COVAX facility na mag-donate ng 1 milyong dosis ng monovalent vaccine na nagtatarget sa variant ng Omicron XBB. Ayon kay Department of Health Secretary Ted Herbosa, ito ay magiging 2 tranches na kung saan 500,000 sa unang tranche. Matatandaan na una nang sinabi ni Health Secretary Herbosa na ang bakuna sa kasalukuyan ay hindi pa kinakailangan ng general public dahil marami na ang nabakunahan. Ang mga makakatanggap ng mga monovalent na XBB vaccines ay ang mga nasa vulnerable population, mga senior citizens at ang mga taong may comorbidities. Anya, ang mga bakuna sa COVID-19 ay hindi nasakop sa ilalim ng budget ng Department of Health. Una na rito, may kabuang 74 milyong individual na ang nabakunahan ng first doses, gayon din ng booster. Samantala ho, itong COMELEC ay diniklara na on election ang susunod na round po ng bidding para ho sa automated election system na gagamitin naman para sa 2025 midterm election sa Enero 4 sa susunod ho yan na taon. Ayon ho sa schedule na inilabas ng Special Bids and Awards Committee ng Commission on Elections, alas 9 ho ng umaga, ito hong nakatakdang deadline naman dito sa pagsusumite ng bid at alas 10:30 ng umaga ang pagbubukas naman ng naturang bid. Samantala, isang pre-bid conference naman itong magaganap sa susunod na linggo o magaganap ho yan sa Disyembre 22 ng kasalukuyang taon. Kung matatandaan nga ay idineklara ng naturang komisyon o itong Commission on Elections na ineligible itong Miro System Corporation Ltd na nakabase ho dyan sa may bansang South Korea ang nag-iisa hong bidder para ho sa proyekto nitong automated election matapos itong mabigong ganap na sumunod sa mga legal requirements para makapagbid. Nauna nang diniskwalipika nitong poll body ang matagal ng poll technology na Smartmatic mula ho yan sa paglahok sa mga darating na halalan dahil nga sa umunoy panunuhol noong taong 2016 na kinasasangkutan ng kumpanya at dating Commission on Election Chief na si Andres Bautista. Bombo Weather Update.
atin hong lagay ng panahon ngayong araw ay patuloy na makararanas ng mga pakalat-kalat na pag-ulan. Ito hong ilang bahagi ng Northern Luzon dahil pa rin yan sa umiiral na hanging amihan. Makakaapekto rin sa ilang bahagi ng bansa itong umiiral naman na easterlies. Batay ho sa monitoring ng Bombo Weather Center, abay magiging maulap ang papawirin at magkakaroon ho ng mga isolated light rains ang Ilocos Region, Cordillera, Administrative Region at Cagayan Valley dahil ho yan naman sa umiiral na northeast monsoon o ito ang hanging amihan. Parehong lagay rin ng panahon ang mararanasan dito ho sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa dahil naman ho yan sa umiiral na easterlies at localized thunderstorm. Sa mga nabanggit na lugar ng panahon ay posible ho itong pagbaha at pagguho ng lupa. Kaya pinapayuhan pa rin natin ang ating mga kabombot ka Star Nation na mag-ingat at maging handa. Samantala, posible namang pumasok ngayong araw ito sa teritoryo ng bansa. Ito hong low pressure area na nabuo naman ho dyan sa may labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong 1,225 km dyan ho sa silangan ng southeastern Mindanao. Sa kabila ho nito ay mananatiling maliit pa rin ang tsansa na maging bagyo at kung sakali man na lumakas ito at maging bagyo at pumasok nga dito sa teritoryo ng ating bansa, tatawagin ho itong Bagyong Kabayan. Sa mga sandaling ito ay kumuha na rin tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan. Ito ho nga unang araw ng Misa de Gallo sa Baclaran Church, dinagsahon, maigpit na seguridad ipinatupad. Ang kabuuan ng balitang yan ay tinutukan ni Bombo Marlene Padiernos. Mga kabombo at K-Star Nation, dito sa Parañaque City ay dinagsa ng ating mga kababayan ng unang araw ng pagdaraos ng Misa de Gallo dito mismo sa Baclaran Church na itinuturing na isa sa mga pinakamalaking Marian churches dito sa ating bansa sa Pilipinas. Sa bungad pa lamang ng simbahan, Bombo Victor, Bombo Alaysay, pawang mga kumukuti-kutitap na itong mga pailaw at palamuti na sasalubong talaga sa inyo na kung saan mararamdaman mo talaga itong diwa ng Pasko. Kaninang alas 4 ng madaling araw ay nagsimula itong Misa de Gallo dito sa Baclaran Church na pinangunahan naman niya ni Reverend Father Rico John Belangel na tumagal ng hanggang 1 oras at nagtapos yan bandang alas 5 ng umaga. Nasundan naman yan isa pang misa na nagsimula po yan na 5:30 ng umaga na nagtagal din sa loob ng 1 oras. Pero bago yan, mayroon ding una ng idinao sa simbang gabi kagabi, Disyembre 15 ng taong kasalukuyan at yan ay sa oras na alas 8 ng gabi. Kagabi po yan mga kabombat K-Star Nation. Itong mga schedule na ito ng simbang gabi at Misa de Gallo ay magtatagal hanggang sa bisperas ng araw ng Pasko sa darating na Disyembre 24 ng taong kasalukuyan. Sa ating pagtungo rito ay may mga nakausap din tayong ilan sa ating mga kababayang churchgoers sa dumalo ng unang araw ng Misa de Gallo dito sa Baclaran City. At alam mo, kanya-kanya sila ng panalangin at hiling na dito nga kay Birheng Maria at Poong Megapal para sa darating na Kapaskuhan. Pero isa lang yung common denominator nakapansin-pansin dahil kanilang mga ipinagdarasal ay lahat para sa kabubuti at kapakanan ng kanilang mga mahal sa buhay. Kaugnay niyan, ating pakinggan yung sunurang tinig ng ating mga nakapanem dito sa Baclaran Church. Masaya. Ako talaga, every time na nagsisimba first mass, kasi nafe-feel ko talaga yung bless na binibigay niya. And then, pinangarap ko din syempre na mabuo ko yung mass na to, kaya pinursigi ko kahit wala akong tulog, puyat galing sa trabaho, makapagsimba lang. Naiyak ako kasi masaya. Masaya ako na nandito yung mga anak ko, magkakasama kami. Pangalawang Pasko na binuo ni Lord yung hiniling ko sa Kanya. At sana sa susunod kong hihilingin, ibibigay din niya. Masaya ako ngayon, talagang masaya kasi for 62 years, lagi akong nagsisimba ng first day ng simbang gabi. Pero ngayon lang yung dito ako sa Baclaran nagsimba. Hindi ko alam pero dito ako tinuro ni Mary. At hindi ko alam kung gaano kasaya i-express yung sarili ko. Sana sa darating na Pasko, tulungan ako ni Mary, tulungan niya ang mga kapatid ko na maging masaya
Napakalamig dahil sinulubong tayo ng isang ulan pero tumila naman siya, malamig at napakasaya sa pakiramdam na ganito, na unang araw tsaka matagal na rin ako hindi nakapagsimba rito sa Baclaran. Galing po ako sa trabaho. Lumalabas po ako ng alas. Kasi sakto naman na niyaya ko naman iba ngayong sumpang gabi. Hindi ko malapit kasi nandito lang naman yung work. So nagbutuin siya para pick upin ako. Nagpunta kami para sa Samantala, Bombo Victor, Bombo Alaysa, kasabay nga nitong unang araw ng simbang gabi at Misa de Gallo ay atindi nga naobserbahan itong mahigpit nga na seguridad na ipinapatupad dito sa Baclaran Church at maging sa paligid nito kung saan nga isa-isang binubusisi ng mga security guards yung mga bag at kagamitan ng mga individual o mga churchgoers na magnanais na pumasok dito sa loob ng Baclaran Church. Habang sa labas naman, ang nabahagi ng naturang simbahan, since marami yung mga individual na nagutungo dito ay bahagi nakaramdam ng mabigat na trapiko doon sa bahagi sa labas ng simbahan, sa mismong harapan nito. Well, yan ay hindi lang dahil doon sa mga mananambang nagtutungo dito, kundi dahil na rin doon sa sangkatermo, mga nagkukumpulang mga vendors na nakapaligid doon sa labas ng Baclaran Church na umaasa o sinasamantala yung dami ng volume ng mga taong dumadagsa doon sa simbahan. Dahil dyan, ito nga, nakaramdam nga tayo ng bahagyang mabigat na trapiko mula dito sa Rojas Boulevard hanggang doon sa patungong EDSA. Pero all in all, Bombo Victor, Bombo Alaysa ay okay naman at wala namang naitalang any untoward incident dito nga sa kasagsagan ng unang araw nitong Misa de Gallo ngayong araw, Bombo Victor. Bombo Marlene? I understand na kaninang pasado alas 4 ay naandyan na kayo sa Baclaran Church. Kumusta naman itong lagay ng ating panahon dyan? Malamig, Bombo Victor, yung temperatura. Siyempre, ngayon, bare months na, no? Pero kanina, bahagyan nakaranas tayo ng panakanakang mga pag-aambon. Pero hindi naman bumuhos ng sobra-sobra itong pag-ulan. Kaya kahit ganoon, patuloy pa ating pinapayuhan itong ating mga kabayan na magdala pa rin tayo ng payo. Siyempre, pananggalan din yan sa init at sa init ng panahon ng sikat ng araw at ganyan na rin sa panakanakang mga pag-ulan na posibleng maranasan natin na ngayong panahon na ito, Bombo. Okay, Bombo Marlene, sa aking panig naman, nabanggit mo kanina yung mahigpit na seguridad. Sa akin naman, maitanong ko lang, kumusta naman yung paghihigpit dyan? Kailangan ba ng face mask? Knowing na dito nga sa NCR, tumataas yung kaso ng COVID-19, Bombo Marlene. Bombo Alaysa, bati doon sa ating mga naobserbahan, walang suot na face mask itong mga kababayan natin na nagutungo dito at pupasok sa Baclaran Church. Hindi nila alintana itong mga napapabalita na may mga kaso, pagtaas ng kaso ng walking pneumonia. Pero ayon naman doon, may una nang sinabi o una nang inilabas na statement itong Archdiocese of Manila na voluntary lamang itong pag-usuot ng face mask para doon sa ating mga kababayan na syempre gusto rin proteksyonan yung kanilang mga sarili laban doon sa mga possible na mga sakit na pwedeng makuha. Pero sa ngayon, Bombo Alaysa, sa ating obserbasyon, walang karamihan, majority doon sa mga mananamba o churchgoers na nagtungo doon sa Baclaran Church ay walang suot na face mask, Bombo Alaysa. Maraming salamat, Bombo Marlene. Mula dito sa Baclaran Church, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Balitang yan, hinikayat nga ng Manila Archdiocese ang mga dadalaw sa tradisyonal na simbang gabi na voluntaryong magsuot ng face mask. Sa circular na inilabas ni Cardinal Jose of Advincula ng Manila Archdiocese, na ang nasabing hakbang ay batay na rin sa rekomendasyon ng Ministry on Healthcare ng nasabing Archdiocese. Batay kasi sa pagtaya ng Department of Health, mayroon silang naitatalang pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa mga nakaraang araw. Payo pa ni Advincula na ang mga may nararamdaman na sintomas ng COVID-19 ay mabuti nang wag ng personal na dumalo sa misa at mag-isolate na lamang at makinig sa idinaraos na online mass. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, tiniyak ho ang ng Department of Migrant Workers na patuloy silang magkakasa nitong mga operasyon upang maparelisa ang mga illegal recruitment agency sa ating bansa. Kasabay nito ay nagpaalala rin ang naturang ahensya sa lahat ho ng mamamayan Pilipino sa publiko na gustong magtrabaho sa ibang bansa na mag-ingat ho sa mga hindi otorisadong technical vocational institution.
Ilan kasi sa mga ito ay nagbibigay ng matatamis na pangako at magandang trabaho sa ibang bansa. Kung maalala, sinalakay ho ng mga tauhan ng Department of Migrant Workers at ang isang Match Trend Training Assessment Center at ipinag-utos nito na isara ang nasabing opisina na matatagpuan dyan sa Biak na Bato Street, Quezon City. Personal ho na nagtungos at pinangunahan ni Migrant Workers Officer in Charge Undersecretary Hans Leo Kakdak. Kasama ho ang kanilang mga Migrant Workers Protection Bureau hong pagpapasara sa nasabing recruitment agency. Batay sa report, ang Match Trend ay illegal na nagre-recruit ng mga Pilipinong magsasanay bilang mga caretaker kasabay ng pangakong ipadadala ito sa bansang Taiwan para ho makapagtrabaho. Paliwanag ni Kakdak, ang Match Trend ay hindi otorisado bilang recruitment agency. Bukod dito ay hindi rin accredited ng TESDA itong Match Trend bilang training center para maging mga caretaker. Isinagawa ang operasyon matapos na dumulog nga sa tanggapan ng Department of Migrant Workers ang mga naging biktima ng naturang agency. Humihingian niya ito nang aabot sa 300,000 pesos training fee at aabot naman sa 6,000 pesos na enrollment fee. Bukod dito ay hinihingan pa sila neto hong processing fee ng kanilang employer na abot naman sa 40,000 hanggang 45,000 pesos. Sa iba pa nating balita, kinumpirma naman ng Department of Education na hanggang sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang pamamahagi ng kanilang departamento ng mga learning materials sa mga estudyante sa bansa. Ginagawa ng naturang departamento ang pahayag kasunod ng inihaing resolusyon sa mababang kapulungan ng Kongreso na humihiling na magsagawa ng investigasyon sa umano'y hindi nabayarang warehouse fees ng Department of Education. Partikular na tinukoy dito ay ang Transpac Cargo Logistics na kinumisyon ng Department of Education upang maghatid ng naturang mga learning materials para sa mga estudyante. Ayon nga sa naturang departamento o ng Department of Education, ang nasabing issue ay naresolba na ng kanilang ahensya, partikular na ang napagkasundoang halaga ng babayaran. Dahil dito ay kaagad na inilabas ng Department of Education ang mga learning materials sa kanilang warehouse para ipamahagi sa mga mag-aaral. Samantala, ang mga natitirang learning materials naman ay inaasahang maihahatid sa public schools sa mga susunod na linggo at araw. Sa kabila nito ay tiniyak pa rin ng Department of Education ang kanilang pangako na patuloy nilang poprotektahan ng interes ng mga estudyante sa buong bansa. Bukod dito ay tiniyak rin ng departamento na nakahanda silang suklian ng nararapat na dekalidad na serbisyo ang mga mag-aaral sa buong bansa. Muli namang siniguro ng National Economic and Development Authority na plansyado na itong mga hakbang ng gobyerno natutugon naman para mabawasan itong nakaambang epekto ng El Nino phenomenon sa takbo ng ekonomiya sa ating bansa. Ito ang naging pangisiguro ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan sa harap ho ng mga kawani ng media. Aniya, batay sa kanilang projection, hindi naman magdudulot ng malawakang epekto sa ekonomiya ng bansa ang nagbabadyang El Nino phenomenon sa susunod na taon. Naniniwala ito na hindi magiging kasing lala ng nangyaring tagtuyot noong 1997 hanggang taong 1998. Ito ang magiging tagtuyot naman na inaasahan nga sa susunod na taon. Sa kabila nito ay mararamdaman pa rin aniya ang epekto lalong-lalo na sa presyo ng pangunahing pagkain sa bansa, lalo na sa mga produktong may kinalaman sa agrikultura. Samantala, ibinunyag naman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na ang mga pre-registered SIM card ay bukas na ibinebenta sa isang social media application. Sinabi ng Presidential Anti-Organized Crime Commission Undersecretary Gilbert Cruz na ang mga nasabing pre-registered SIM card ay ibinebenta sa halagang 500 pesos bawat isa. Kasabay nito ay binigyang diin din ni Cruz ang pangangailangan para sa mas mahigpit na mga regulasyon sa kabila ng pagpapatupad ng SIM Registration Act. Iginiit niya ang kahalagahan ng mahigpit na SIM registration measures sa pagsugpo sa mga aktibidad ng mga sindikatong sangkot sa iba't ibang scam, partikular na sa larangan ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, gayon din ang loan, crypto at love scam. Ang paggamit ng pre-registered SIM card ay nagbibigay daan kasi sa mga online at text scammers na makaiwas sa pagtuklas sa kanilang pagkakakilanlan.
Nang tanungin tungkol sa pananagutan ng mga telecommunications company hinggil sa pagbebenta ng mga pre-registered SIM card, ibinunyag ni Cruz na sinimulan na ni Senator Grace Poe ang investigasyon sa naturang usapin. Samantala, kumikilos na rin ang Department of Information and Communications Technology sa napaulat na mabilis na pagbebenta ng mga pre-registered SIM cards at iba pang electronic shopping o e-commerce platforms sa layuning masugpo ang mga online scam at cyber fraud. 25 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balitaan sa oras na ito, kumuha naman tayo ng ating mga balita sa labas ng ating himpilan. Ito hong grupong Manibela, abay hindi ho sang-ayon sa mga pangako ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board, kaya itutuloy ho itong transport strike sa susunod na linggo. Alamin natin ang kabuuan ng balitang yan, tinutukan ni Bombo Juvino Galang. Pinalawig pa ng transport group ng Manibela ang kanilang tigil pasada. Sinabi ni Mar Valbuena, Pangulo ng Manibela, na doon na magpapasko ang mga transport group sa Malacanang para iparating na hindi sila sang-ayon sa isinusulong na consolidation program sa mga pampasaherong jeepneys. So, isang linggong tigil pasada tayo. Tuloy-tuloy ho ito. Tapos ang Pasko, doon tayo magpapasko sa Malacanang. Wala na rin naman tayong kakaharaping Pasko at bagong taon. Wala na tayong hanap buhay. Kung ipagpapatuloy nila ito, kaya kalampagin na natin sa mismong araw ng Pasko. Doon ho tayo sa Malacanang. Simula sa Lunes, tigil pasada tayo doon sa mga strike center. Sa mga gilid ho ng kalsada, yung maraming tao, doon ho tayo magkampuhan. Doon tayo maglagay ng mga kasamahan natin para manawagan sa ating Pangulo na maibalik yung ating prangkisa, yung ating mga provisional authority. Huwag ho tayo mawawalan ng pag-asa, mga kamanibela. Nung panahon nga ng pandemic, mamatay-matay tayo eh. Hindi ho ba? Ang nasabing hagbang anya ay napagkasunduan ng mga transport group kung saan hinikayat nila ang lahat ng mga pampasaherong jeepney operators na sumali sa kanilang tigil pasada. Pag sinabi pong tigil pasada tayo, tigil pasada ho, hindi yung pwede bang bumiyahe kami alas 4, alas 5, tigil nga eh. Hindi tigil pasada yon, intermittent pasada yon, tawag doon, paputol-putol na pasada. Eh yung rush hour, bibiyahe ka, anong mapaparalyze mo doon? Kung bibiyahe ka rin, pag sinabing tigil tayo, yan, naghahamon kayo sa akin. Sabi nyo, tigil pasada tayo, sabay-sabay na, di ba? O yan, sasabay tayo, tapos sasabihin nyo sa akin na pwede po ba ganitong oras bibiyahe? Hindi po pwede. Pagka nakita natin yung miyembro ng Manibela bumiyahe ng ganitong oras, kami na mismo ang babatas sa inyo. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radyo Bombo! Sa iba pang mga balita, mga kabumbot ka Star Nation, abangan natin mamaya itong inaabangan natin na detalye dyan sa may bahagi naman ng bansang Japan, na kung saan nga ay dinaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ito hong Asian at ito hong programa dyan sa nasabing bansa. At samantala, dumako muna tayo sa iba pang mga detalye ngayong oras na ito sa ating provincial report. Ito hong dyan ho sa may bahagi ng Tugigaraw, ito hong anggulong overloading sa pagbaliktad ho ng pampasaherong jeep na ikinasugat naman na 21 pasahero. Nasa linya na ang Bombo Radyo Tugigaraw. Overloading ang isa sa mga sinisilip ng pulisya na posibleng dahilan ng pagbaliktad ng pampasaherong jeep na ikinasugat ng 21 pasahero sa bayan ng Santa Ana, Cagayan. Ayon kay Police Captain Ranulfo Gabatin, hepe ng PNP Santa Ana, nasa mahigit 30 ang pasahero ng jeep na pawang mga residente sa bayan ng Tuawa at miyembro ng isang religious group na papunta sana sa Nangaramuan Beach para sa isang outreach activities.
Batay sa salaysay ng driver ng jeep na si Victor Agkawili, nawalan umano ito ng preno habang binabagtas ang pababang bahagi ng kalsada sa Barangay San Vicente dahilan upang ibangga nito ang jeep sa gilid ng kalsada upang maiwasang mahulog sa bangin, ngunit hindi na nito nakontrol ang manibela kaya ito bumaliktad. Kabilang anya sa mga isinugod at nagpapagaling sa pagkabutan ay ang pinakapasahero ng jeep na edang mga residente habang karamihan sa mga pasahero nito ay mga isang religious group ng Mamaya ho ay balikan natin itong linya nga ng Bombo Radio Tugigaraw. Ngayon ho ay nasa linya naman ng ating komunikasyon ang ating Bombo International Correspondent dyan ho sa bansang Japan na si Ma'am Hana Galvez. Kaugnay pa rin ho dito sa 50th ASEAN-Japan Ties Anniversary na dinaluan nga ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Magandang umaga, Ma'am Hana. Welcome ho sa Bombo Radio Philippines. Hello, good morning. Kumustahin okay, naririnig niyo ako, Bombo Victor? Yes ma'am, loud and clear. Oho, kumustahin lang po namin eto hong panahon dyan sa bansang Japan. Okay, una sa lahat, magandang umaga sa lahat ng mga tagapakinig ng Bombo Radio at sa mga nanonood ng Facebook Live. Ang iyong lingkod ay nagulat mula sa Tokyo, Japan. Ngayon ay napakalamig dito sa Japan, pero 13 degrees centigrade. At Bombo Victor, tinatanong niyo ang pagbisita ng ating Pangulong Marcos dito sa Tokyo, Japan? Yes, madam. Kumusta po itong pinapairal naman ho na seguridad ngayon dyan sa Japan para ho nga dito sa ASEAN-Japan Ties Anniversary? Okay, itong 50th ASEAN-Japan Commemorative Summit ay actually bukas ang pinaka-main event ito, December 17th, linggo. At okay naman ang seguridad dito sa Japan. Kagabi nakita natin ang pagdating ng ating Pangulong Marcos. Doon siya sa may Hotel Okura, nakabilit ngayon, nakatira kasama ang kanyang delegasyon. Very safe naman dito sa Japan, kaya hindi problema ang pagdating ng mga iba't ibang mga liderato, kaya iba't ibang presidente ng ASEAN nations. May katanungan rin ho ang aking katanong dito, si Bombo Alaysa. Bombo Alaysa, go ahead. Okay, Ma'am Hana, may tanong ko po may mga gathering din ho ba ang Filipino community dyan with President Marcos at ang kanyang delegasyon? Nagtatanong ako sa mga Filipino communities, lalong-lalo na yung kasama natin sa Bombo Radio. Ang nakalap namin na balita ay walang meet and greet with the Filipino community kasi itong event na ito ay organized by the Japanese government. At maraming mga official meetings ang ating Pangulo at ang kanyang delegasyon. So ngayong araw na ito ang kanyang meeting with the Prime Minister of Japan at mga iba't ibang mga business CEOs at mga iba't ibang business organizations. Kasi noong February this year, nung bumisita ang ating Pangulo, maraming mga companies ang nag-promise ng kanilang pag-umpisa o kaya pag-start up ng kanilang negosyo dyan sa Pilipinas. Ngayon na ito ay follow-up meeting ng ating Pangulo at ang kanyang delegasyon. Kung maalala nyo, may in-announce noon na $30 billion investment sa Pilipinas itong February visit ng ating Pangulo. So ngayong araw na ito ang siyang meeting ng ating delegasyon mula sa Pilipinas kasama ang Prime Minister ng Japan at mga iba't ibang mga business owners. At bukas naman ang 50th ASEAN-Japan Commemorative Summit. And then sa Monday, ang huling araw ng bisita ng ating Pangulo, meron pa siyang dalawang meetings. Ito yung una, yung AZEC na tinatawag yung Asia Zero Emission Community, kung saan ang grupong ito ay tinatalakay ang global climate. At ito na yung official na sabihin mo ng paghingi ng support ng Pilipinas sa grupo na ito kasi nga pagdating sa bagyo, tayo yung pinakaunang nasasalanta. So ang COP28, yung Paris Agreement, ay meron silang
nire-raise na support for those countries na affected sa may Ring of Fire. At ang isa pang meeting ng ating Pangulo sa Monday, December 18th, ay ang pagbisita sa Imperial Palace kasi inimbitahan sila ng Emperor and Empress ng Japan. So very tight, maraming mga meetings ang ating Pangulo. So hindi kami makarinig o kaya walang announcement ang Filipino Embassy ng meet and greet with the Filipino community. Okay, Ma'am Hana, maitanong ko rin po ano po yung pagkakaiba ng kaganapang ito sa karaniwang ginaganap na APEC Summit at yung mga iba pang mga summit, Ma'am Hana? Ano po yung pagkakaiba na itong ASEAN? Okay, ang ASEAN countries, 10 bansa ito sa may Southeast Asia. Noong 1973, sila ay nagkaroon ng magandang samahan. Marami silang mga sinet up na mga objectives nila. Ngayon naman ay kanilang i-discuss ang mga nangyari ng 50 years ago. So, meron silang tema this year na Golden Friendship, Golden Opportunities. Ngayon, ang kaibahan sa mga iba't ibang meetings dito ay medyo marami. One, ang pag-uusapan nila ngayon ay yung regional bloc, yung South China Sea, East China Sea, North Korea, and Myanmar. So, alam natin yung nangyayari ngayon sa may Philippine Sea. So, ito yung mga bagay na serious discussion ng regional bloc. At ang ASEAN plus Japan, ang fourth business partner or trading partner ng USA. So, malaki rin yung kanilang impact sa buong mundo. So, kanilang paigtingin pa ang kanilang relationship. At yung people-to-people activities related to arts, culture, and sports, andun na lalo pa nilang i-strengthen ang kanilang relationship. At ang Japan, nag-open sila ng kanilang bayan para sa mga foreign workers at inumpisahan nila sa ASEAN nations, kasama na yung ating bayang Pilipinas, yung tinatawag na JPEPA, kung saan maraming mga Filipinos ang nakapunta dito sa Japan as medical practitioners like nurses and caregivers. So sa mga Southeast Asian countries, inumpisahan ng Japan ang pagkuha ng kanilang workforce. At sa kanilang summit level discussion on ASEAN-Japan economic activities, kanila pang i-strengthen ang trade and investment, supply chain, connectivity and infrastructure, climate change, food and energy security. So alam natin na maraming mga, lalo na sa Indonesia, very populous country ito. So when it comes to population, workforce, andun na win-win relationship naman ang Japan sa ASEAN countries. Okay, Ma'am Hana, in line with that, nabanggit niyo po kanina na wala pong meet and greet sa Pinoy community. Kung sakali po na may pagkakataon, ano po bang mga concern ng mga Pinoy sa Japan ang nais ninyong maiparating kaya Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, Ma'am Hana? Sana nga magkaroon ng meet and greet, lalo na Pasko ngayon dito sa Pasko natin. Okay? Isa sa mga bagay na dapat isangguni sa ating Pangulo kasi napapabalita yung tinatawag na JPEPA, Japan-Philippine Economic JPEPA, I'm sorry. Andun na sa mga sabihin mo ng assessment ng Japan ay maraming mga irregularities at gusto ng mga politicians dito na i-scrap ito. So, kung ganoon, yung mga nag-work dito as foreign workers o OFWs, maapektuhan sila. O kaya ang daming gustong mag-Japan, maapektuhan din. So, ito yung isa sa mga gusto namin iparating sa ating Pangulo na ang daming mga Filipinos ngayon, may status na, datos na 300,000 at marami pang mga nag-a-apply, maraming gustong mag-work dito as caregivers. There are 11 ang tawag dito yung specialized workers visa na ino-offer sa mga Asian countries, lalong-lalo sa Pilipinas. Pero pag i-scrap nila dito, sayang naman yung mga nandito na nagtatrabaho saka yung mga gusto mag-Japan. So far naman, mga Filipinos dito na nakapag-asawa ng Hapon, yung mga scholars, at ang yung lingkod naman may negosyo sa Japan. So far, okay naman.
So yun muna yung mga gusto namin iparating yung sa case ng JPEPA na gustong i-scrap ng mga local politicians dito. You have mentioned, ma'am, na nandyan na nga si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sino-sino ho ba itong nakita ninyong bumubuo dito sa kasamang delegasyon ni Pangulong Marcos? Okay. Actually, nakita ko kahapon yung paalis pa lang sila sa Pilipinas. Maraming mga, lalo na sa DTI, Department of Trade and Industry, I think yung Defense Chief, nakita ko doon sa airport. But then yung pagdating nila sa Okura Hotel, ang ating Bombo Miles ay nagpadala ng mga videos kung sino-sino mga dumating. Ang nakita ko si Arnel Ignacio sa may sa mga foreign workers. At marami rin sila na mga galing sa Pilipinas. I think more of the business sector kasi nga lalong tung araw na ito, business meeting with the Prime Minister. So medyo marami rin sila na dumating dito sa Japan. Yung coverage ng ating Bombo Miles kagabi, yung pagdating nila sa Okura Hotel, may nakita ako doon about 20 sila na dumating dito sa Japan. Well, thank you so much po sa inilaan yung oras dito sa Bombo Radio Philippines at ingat ho kayo dyan sa bansang Japan at from time to time ho ay makikibalita kami sa kaganapan dyan sa naturang bansa. Thank you so much din, Bombo Victor and Bombo Eliza sa pagkakataon na ito na iparating ang mga mga pangyayari, yung mga mangyayari sa pagbisita ng ating Pangulong Marcos. Ito lamang ang aking maibalita muna at kung meron pang chance, I can also relate to you kung ano pa yung mga mangyayari pang 3 more days sa ating official state visit ng ating Pangulong Marcos. Ang iyong lingkod, nag-ulat mula sa Tokyo, Japan, Basta Radio, Bombo. Mga kabombot ka Sir Nation, siya ho si Hana Galvez, ang Bombo International Correspondent natin dyan sa bansang Japan. Kaugnay pa rin po dito sa 50th ASEAN Japan Ties Anniversary na dinaluhan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasama ho ang kanyang mga delegasyon. Sa ipagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita sa oras na ito, inimok ng pinakamalaking feed millers group sa Pinas ang gobyerno na palawigin nga itong Executive Order number 10 na nagpapababa naman sa taripa sa imported corn mula ho sa 35% hanggang 5%. Sinabi ni Philippine Association of Feed Millers President Edwin Mapanaw na hindi sapat itong supply habang inuuna nila ang locally produced corn para sa mga feeds. Malaki niya ang hamon na sugpuin ang agwat lalo na sa inaasahang magkakaroon ng malaking epekto itong El Nino sa agrikultura ng bansa sa susunod huya na taon. Aniya, kailangan na mapaghandaan itong magiging epekto ng tagtuyot. Binanggit niya na ang bansang Vietnam ay mayroon lamang 2% taripa sa mais, habang ang bansang Thailand naman ay walang taripa. Nangangahulugan ito na ang mga bansang ito ay mas nakakomposisyon upang magdala ng mga raw materials mula ho yan sa mga bansang Latin America at mga ASEAN countries. Samantala sa iba pa nating mga balita, isiniwalat ng Department of Health na halos occupied na ang mga COVID beds para sa mga COVID patients sa 3 ospital sa Metro Manila. Sinabi ni Health Undersecretary Eric Tayag na ang Philippine Children's Medical Center at ang National Kidney Transplant Institute at ang The Medical City ay nagtala ng pagtaas ng mga admission ng COVID-19. Mula noong Disyembre 2 hanggang 11, sinabi ni Tayag na nakapagtala ang Department of Health ng halos 2,000 kaso ng COVID-19 o isang average ng araw-araw na kaso na 260 ng mga bagong sakit. Ang bilang ay mas mataas kumpara sa nakaraang linggo na pang-araw-araw na average na 100 kaso ng COVID-19. Ayon pa kay Tayag, sinusuri ng Health Department kung hindi pa ganap na nabakunahan ang mga pasyenteng na-admit sa nasabing mga ospital. Ipinunto niya na ang mga bakuna ay nagpoprotekta sa mga tao at sa publiko, lalo na sa mga mahihinang populasyon mula sa pagkahawa sa nasabing nakamamatay na sakit.
Sa gitna ng tumataas na kaso ng COVID-19 sa buong bansa, sinabi ni Tayag na hindi pa rin plano ng Department of Health na buhayin ang mandatory face mask. Hinikayat niya ang publiko na magsuot ng face mask naman at iwasang pa rin pumunta sa matataong lugar upang makaiwas na rin sa pagkakalantad sa naturang nakamamatay na sakit. Sa pagkakataong ito ay nasa linya na rin si Reverend Father Hector Ulysses Canon para ho sa ito hong Parish Priest of Holy Family Church in ho sa Makati. Makapanayam natin si Father, kaugnay pa rin ho dito sa tradisyon na simbang gabi ng mga Katolikong Pilipino. Nasa linya na ho si Reverend Father Hector. Magandang umaga. Welcome ho sa Bombo Radio Philippines. Pagkakaalam ko, ito ay dinala ng Matanong ko lang, Father, ano ho ba itong at paano ho ba nag-umpisa ito hong pagdaraos ng simbang gabi? Pagkakaalam ko, ito ay dinala ng panahon ng Espanyol na dito. Wala tayong practice pero pagdating nila dito, yung napapractice doon sa mga Spanish-speaking country, places, inano dito, in-apply nila dito. At nagustuhan naman ng mga tao yung ganong practice. Para ho sa kabitiran, Father, na rin po ng publiko, bakit nga ba siyam na araw ho itong simbang gabi na idinaraos ng simbahang Katolika, Father? Sa marahil kung bakit siyam, dahil alam natin yung pagpapanganak, di ba? Siyam, no? Kinukuha natin yung number na yung siyam, instead na siyam na buwan, siyam na araw, no? Paghahanda bago yung araw ng pagsilang ng ating Panginoon Jesucristo na ating alalahanin. Marami din ho itong mga nagtatanong na mayroon po bang pinagkaiba ito hong simbang gabi sa Mesa de Gallo? Sa tingin ko, pareho lang yan. Kasi di ba, pag mag-isimbang gabi ka ba, yung simbang gabi, yun yung ginagawa natin practice. Yung Misa de Gallo, yung Espanyol na term yun Misa de Gallo, no? Usually na-associate yun yung pag tilaok ng manok sa umaga, doon nag-ano yung ginagawa yung misa. No, yung simbang gabi rin yun yung ano natin. Yun din yung ginagawa natin, no. Simbang gabi tsaka Misa de Gallo, pareho iisa lang yan, iba lang yung tawag niya, no. May katanungan din ho ang aking katanungan dito si Bombo Alaysa. Bombo Alaysa, go ahead. Father, ano po naman ang katayuan ng simbahang Katolika sa paniniwalang magkakatotoo raw yung hinihiling o ipinagdarasal ng isang tao kapag nakumpleto yung siyam na simbang gabi, Father? Pareho po ba ito sa doktrina ng simbahan? Sa akin, based sa scriptures, no, sinasabihan tayo na humingi tayo at tayo bibigyan, no? Humingi tayo bibigyan. Sige, natin, mahumingi tayo. Pero tandaan natin na ang Diyos ay hindi genie, no? Kung ano hiningi mo, yun dahil siya ay tatay. Bibigay niya, mas maganda pa dyan kung ano makakabuti sa atin. Kung mas maganda yan, ibibigay ng Diyos yan, no? Yun ang natin, sa mga misa yan, pwede tayong ng intention iba-ibang intention, no? Pero mahalaga, tandaan natin, yung ginagawa natin doon, ay inihahanda natin. Mas matinding ibibigay ng Diyos, walang iba kundi si Jesus Christ, no? So yun, kung siya'y tatay, hindi genie, kung hinihingi mo, kung maganda yan, maaari ibigay sa'yo ng Diyos. Pero kung may mas maganda pa, yun ang ibibigay sa atin ng Diyos. Huh? How about naman po yung coordination ng ating simbahan sa mga authorities like Philippine National Police po para matiyak po yung security ng mga magsisimba sa buong pagdaraos ng simbang gabi? Father, para maiwasan din ho ang insidente tulad ng nangyari doon sa kamakailang Mindanao State University bombing habang nagdaraos po ng Father Misa. Chat group kami at kami binilinan na pwedeng makipag-coordinate nga para mapaghandaan at maiwasan yung mga ganun untoward incident, no? Makipag-coordinate sa mga government sa mga gobyerno para matulungan kami dito papatupad ng safety para sa mga a-attend lalo na ng simbang gabi. Usually, dito sila, like last year ay dito sila, COVID lang yon. Most likely na may andyan pa rin sila. At maganda yan dahil may ko ng police dito, may contact kami. So we can coordinate with one another.
Father, panghuli na lamang ho, ang ano ho itong inyong mensahe para ho sa pag-obserba ng simbang gabi at ang mga ilang paalala na rin sa mga mananamba. Tandaan natin na ang Adbyento ay paghahanda para sa pagdating ni Jesus, ang ating Panginoon Jesucristo. At maraming mga bibisita sa atin, maraming activity. Let us not allow them to interfere our preparation with the Lord. Sana may prehanda natin, sana matanggap natin. Yun ang magiging magandang pagdiriwang kung matanggap natin ang dahilan kung ba tayo nandito ay walang iba kundi ang ating Panginoon Jesucristo, ang tagapagligtas. Sana matanggap natin yun, mag-prepare po tayong lahat. Magiging masaya ang Pasko. Kababagkas Nation, nakapanayam natin si Reverend Father Hector Ulysses Canyon, ang Parish Priest of Holy Family Church Makati. Kaugnay pa rin ho dito sa simbang gabi na tradisyonal na hong ipinagdiriwang ng mga mananampalatayang Romano Katoliko. Sa iba pang mga balita sa oras na ito, mga kababagkas Nation, kumuha naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan, partikular na ho dito sa ating mga balitang nakalap ng ating mga istasyon dyan sa probinsya. Dumako tayo dito sa bahagi ng Bombo Radio Cebu sapagkat ito hong isang bangkay ng isang lalaki na natagpuan ho dyan sa may kabundukan ng bayan ng Balamban, Cebu. Abay natukoy na ho ng Philippine National Police habang itong biktima naman pinaniwalaan na sangkot sa nakawan. Ang detalye ay tinutukan ng Bombo Radio Cebu. Natukoy na ng pulisya ang bangkay ng isang lalaki na natagpuan kahapon sa Barangay Abukayan, bayan ng Balamban, Cebu. Sa isinagawang investigasyon ng pulisya sa Balamban, kinilala ang lalaki ni si John Mahingay na tubong barangay Nangka sa naturang bayan. Ayon sa Balamban Police Station, kinilala ng kanyang lola ang biktima at sinabi nitong pinalaya sa kanila si John dahil umano sa nagnakaw ito ng 60,000 pesos sa kanyang lola. Nabatid din na hindi lamang ang kanyang pamilya ang kanyang ninanakawan, kung hindi pati na rin ang kanilang kapitbahay at gayon din ang bago lang na naitala sa kanilang barangay nitong Disyembre 7, 2023 ang pagnakaw nito sa mga manok ng kanyang kaibigan na siya ring pinapakain sa mga ito. Sa kasalukuyan, nagsagawa na ng autopsy ang SOCO sa bangkay ni Mahangay upang matukoy ang sanhi ng pagkamatay ng binatilyo, lalo na at pinaniniwala ang posibleng sinaksak ito o baka tinamaan sa ulo. Initial investigation, so nakita natin may sugat sa mukha. Eventually, tumawag tayo ng SOCO to process the crime scene. Sa initial investigation, accordingly, pinalayas ito dahil sa problema sa kanilang bahay. Yung lola niya mismo ay ninakawan ng pera amounting to 60,000. Ang mga kapitbahay, accordingly, tinuhaan ng cellphone. Last December 7, may ninakaw daw siyang 6 na manok at saka niluto, pinakain sa mga barkada. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Joey Bicoy, ang hepe sa Balamban Police Station. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, Bombo John Kanyati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Balita pa rin mula sa ating mga probinsya, itong 49 years old na lalaki dyan ho sa bayan ng Sison, arestado matapos na pagsamantalahan ng anak ng kanyang pamangkin. Ang balitang yan itinutukan ng Bombo Radio Dagupan. Arestado ang 49 anyos na lalaki sa bayan ng Sison dito sa lalawigan ng Pangasinan matapos na pagsamantalahan ang anak ng kanyang pamangkin. Ayon kay Police Captain Chofilo Pitalber III, ang siyang Deputy Chief of Police ng Sison Municipal Police Station, nangyari ang insidente dakong alas 12 ng madaling araw sa barangay Kamanggaan sa nasabing bayan. Anya ay dinulog ng pamangkin ng sospek na kinilalang si Conrado Aquino Pinulyar ang naturang pangyayari sa kanilang himpilan, kung kaya't agad naman nila itong inimbestigahan. Batay sa salaysay ng pamangkin ni Conrado, minolestya ng sospek ang kanyang anak noong buwan ng Setyembre. Sa inisyal namang investigasyon ng kapulisan, lumalabas na walang masyadong nagbabantay at nag-aalaga sa biktima dahil na rin sa hiwalay ang kanyang mga magulang, kung kaya't maaring isa ito sa nakikitang pagkakataon ng sospek upang isagawa ang naturang panghahalay. Naharap naman ang sospek sa kasong acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610 na may kaukulang bail bond na 108,000 pesos.
Samantala, sa kasalukuyan ay nasa kustudiya naman ng Sison Municipal Social Welfare and Development ang naturang biktima. Kaugnay nito, ito na ang pang-apat na kaso ng pangmomolestya sa kanilang bayan. Paalala naman ni Pitalber sa publiko, alagaan ang mga anak at huwag iwan basta-basta ang mga ito nang sa gayon ay maiwasan ng naturang insidente. Bale, ang complainant nito, yung pamangkin niya, yung anak ng pamangkin niya ay minulista nitong si Conrado Aquino noong way back September nitong taon. So nag-complain yung pamangkin niya, yung tatay, kasi naiiwan yung biktima sa kapitbahay lang. Walang pinapaalagaan lang nila doon. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Bombo Oliver Dacumas nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, ang Bantay Bigas naman muli na namang nanawagan sa gobyerno na ihinto ang rice tarification law dahil sa pagtaas ng presyo ng bigas sa buong bansa. May mga nakalap na impormasyon ukol dyan ng Bombo Radio Vegan. Muli na namang nanawagan ang Bantay Bigas na maglabas ng executive order ang gobyerno upang ipahinto ang Republic Act 11203 o ang Rice Tarification Law. Kasunod yan ang pagka-monitor nila sa tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng bigas, lalo na sa milled rice na 53 pesos ang pinakamababang halaga. Sa panayam ng Bombo Radio Vegan kay Cathy Estavillo, spokesperson ng Bantay Bigas, ang panawagan nila ay upang maibalik sa National Food Authority ang regulatory power at trading function upang kung sakaling mag-import ang bansa ay sila na mismo ang magdidispose sa merkado. Anya, sa loob ng 5 taon ng rice tarification law ay mas lumala pa ang sitwasyon, kaya naniniwala ito na hindi bababa ang presyo ng bigas kahit pa man dumating ang 295,000 na metriko tonelada na imported dito sa bansa. Idinagdag nito na ikinalulungkot niya ang hindi paggamit ng 9 billion pesos na pondo ng Department of Agriculture na ibibili sana ng palay ng mga magsasaka kaya't walang hawak ang National Food Authority na bigas. Nakakalungkot dahil recently ay narinig natin mismo sa Department of Agriculture na hindi nila naibili yung 9 billion pesos na budget nito na pambili ng palay dapat ng ating mga magsasaka. Kung kaya walang hawak ang NFA na bigas. Alam yan ng mga traders, ng mga importers at ng mga dealers kung kaya namomonopoly nila yung presyuhan ng bigas sa palengke. Tuloy na pagtaas ng presyo ng bigas, talaga naman abot leeg na yung hirap ng ating mga mamimili. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Vegan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Maylin Cabanilla para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa atin hong palitan ng piso kontra foreign currency, ang US dollar ay katumbas ho ng 55 pesos 0.65 centavos. Ang Hong Kong dollar ay katumbas ho ng 7 pesos 0.13 centavos. Samantala ho itong Singaporean dollar ay katumbas naman ng 41 pesos 0.94 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ay katumbas ho ng 14 pesos 0.84 centavos. Habang ang euro ay katumbas naman ng 61 pesos 0.23 centavos. Ang datos na ito at ay batay pa rin sa Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Associations of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo at ka-Star Nation, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us.
typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating pong Christmas countdown, 9 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Yan ho ang kabuuan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Giving gifts for everyone. This Christmas we share the love. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa takna nga alas 8 sa aga. Mayang aga sunod sa Bacolod Negros Occidental, agapalag ng panatuntunan ang Bombo Aray Big Time. Sa karon nga daw sang Sabado Petsa 16 sa bahin sa bulan sang Disyembre tuig 2023. Ikatatlo subong nga daw sang Sabado sa ikaduwa nga semana sa bahin sa ika-12 katapusan nga daw sa bahin sang ika-12 katapusan nga bulan sa tuig ang butuig sang Maconejo. May kopod alagad Bombo Ponce Espino tubtog alas 10 ang takna sa lingaga sa pagdurog sa kapagpatpat sa pinakabadaragkuan nga mga balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pinaka mga dalagkuan ng mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. May kopod niyo subong aga Bombo Ponce Espino. Kagaron sa ato sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Sa ato sa Christmas Countdown, eksakto, siyam na lang ka daw ang nabilin Pasko na. Kag siyempre, may nabilin man nga, nga 15. Nakadaw, masubinos, 2 na lang kasimana, ang nabilin, antes magtako pag tuig 2023. Sa pagkasog alaw na kita sa tuig 2024. Anong ato labing tolopang doon, pila ka badalagkuhan nga babalita, dugay-dugay, may kopod naton, Monsignor Felix Pasquin, resident parish, resident priest sa bahin sang Jose Antonio Abad Church, dira sa bahin sa Barangay Singkang, diri sa bahay syudad sa Bacolod, kay soroyahan naton ang ining pagsugod sa Misa de Gallo o kon Aguinaldo Mas, sa diri makabaran sa bahin sang sining adlaw Petsa 16. May mga kasimbahanan kita gati daw na ginutok ang halos kalabanan basta mga Catholic Church naton na ginutok kay balo kamo ang mga Pilipino yagali ko isa ini sa mga isa sa mga pungsod sa kalibutan nga daw kita malanggid abi ang nagakuan gid nangin fanatic bala o kon maukod sa ginatawag iya nga Misa de Gallo o kon Aguinaldo Mas. So, tido ka namin, labalalang tawon, nga ang mga tawo nagapadulong sa simbahan, nagapatigan sa Aguinaldo Mas. Oy, may mga wish na kamo, ang mga wish ninyo, ginkuan nyo na, so dapat kumplituhon nyo gid, ang siyam kaadlaw. Nga pagpanigayon sa Misa de Gallo, kung Aguinaldo Mas, dahil sa aton kaya ti kumatuman mo na kuno to tuntis din ang prove naman na ekonomo nga kumatuman mo kuno na may ara gidya sang ginatawag yang ti kung may ginapangayo ka, may ginapangamuyo ka, may ginawish ka, matuman mo
No? So that is why nga ti hindi kita matingala nga daw na ginutok ang pila ka mga kasimbahan naton subong nalabayan naton dira sa bahin sang area sa barangay Estefania, no? Diri sa bahin sang syudad sang Bacolod, no? Ang simbahan ang Triumph of the Holy Cross. Daw kanami lang balalo lang tawon kay ti ang mga kabataan nagasilimba. At the same time sa bahin man, no, sa Bacolod San Sebastian Cathedral, no, nga nagasilimba. Kaya mo nang naton nga ti syempre, no, ang naghilapit na ang pagkabunag, no, sa ato si Ginoong Kristo kay syempre tagadungan sina pag obserbar man naton pagselebrar naton sang Pasko. No, adlaw sang Pasko, that's December 25, 2023. Okay, sige, no? So, sa seguridad sa aton nga mga kapulisan, ti ginapanomdom gid ang mga pumuluyo, no? Nga before pa man kamo, no? Magpadulong sa mga kasimbanan, make sure nyo. Kung ay tawong balay, siraduhi, no? Butangi damo nga padlak na, no? Para nga hindi masulod sa mga kawatan kag akyat bahay. Pero ti sa mga akyat bahay, may mensahe man diring aton nga mga kapulisan, no? Kung madakpan gali kamo, better luck next time. Galing wala na kamo next time, kaya next time nyo sa sementeryo na. Kay mahuluray, ad na kamo sa kwan, sa mabalay, ginapang sulod-sulod ninyo. Muna bala, no, kabudlay ko isa sa aton kay ti, no, hindi tayo ka balo magpaninguha, no, manguha lang tayo. Amo man bala sa mga kwan, sa mga ginaburo mensahe nila sa mga bulangan bala, no, stoto Joel balugid nimo. Ang linyahe niya ni kwan, no, linyahe niya ni bubit, no, masaling niya, no? Oy, sa mga kwanda, bro bantayan yung bulsa nyo. Kag sa mga nagapag-picnic sa wallet da, no? Hindi ka mo manguha, paninguha. Kay kung manguha ka basi makasiguhan ka pa da, no? Manguha ka basi kon, no, puro lagob ang maago mo. Paninguha ka mo, hindi ka manguha. Di ba? Kung isa mo mining makauyat gani ka microphone sa bulangan si Jewel daw. Matsagan ko daw ay buwas. Sige, morning na si Muela, kay Manang da, no? May aga lang kag mayo nga pamati dira sa inyo. Sige, ano pa kita magabalita naton? Ang aton man sa pagdiskusyonan diri man sa aton sa pagpalagan sa nisiling ko na, Monsignor Felix Pasquin, resident priest ng Abad Church, no? Antonio Abad Church. May kopod naton karon regarding sini. Kaanong mensahe sa Pasko? At the same time, iya makabanan sa mga kabombo naton, no? Hibaloon taman karon, no? Sa mga dugang balita lokal, no? Dari sa aton sini pagpalagad, ang ining pila ka mga follow up naton karon, no? So sa presyo sang kalamay, no, nagwiit naman ang aton nga mga no, nga mga planters, no, kay nagnubo naman ang presyo sang kalamay kun farm gate price, no, sang kalamay. Imagine, no, sa dire makabanan sa gamay kon sa pagdubo dito apektado gid kuno, no, ang aton mga planters pero mapati kamo ihan, no, nga sa pagdubo sa presyo sang kalamay maapektuhan ang aton siring maapektuhan ang aton siring mga planters, no. So ti ano to kun ano sa inyo da kung nagapati man kamos na, no, kung kung maghambal abi aton nga mga planters, no, nga sayati nagdubo ang presyo sa kalamay, mas labig kami nga naapektuhan. Kay ti sige pa man ang galing subong, basi amo nino isa sa mga makaapekto guro sa pagdubo sang presyo sang kalamay, ang ang pagdamo sang supply. Kay di ba milling season pa subong, no, tigtalapas pa subong ti hasta pa ni sa masunod sa iyang tuig, no, kay sa kada kilo, no, dapat ara kuno sa 77 pesos tubtob 80 pesos ang puti nga kalamay sa merkado, no. So sa per sako naman from 3,219 pesos kada presyo sang isa ka sako, basta isa ka sako 50 kilos na, no. Himo na lang subong at 2,500, no, o kung mag 2,500 ti ang kilo sina, no, sa baligya sa merkado tag 50 na lang. Tikita mo, no, halin sa 77 pesos to 80 pesos mangin 50 na lang gid, no. Sa sining pagdubo sa presyo sang kalamay, no, nga karon ti kun actual gid karon isa ka gatos, di ba, no, kilo sang kalamay sa merkado
sa pagdubo ko mahimo mag 50 pesos per kilo, no? So do you think nga favorable ini sa mga end consumers o kun hindi? Kaya ti sa mo na pala nga punto nga hindi lang siling nga ti mga negosyante lang naton niya ang sa gurunta, no, nga maka-income lagi daw. May time man nga ti syempre may pagnubo mo. Kay damo naman ang supply. Di sige, no? Ti ibaloon ta na karon kay Mr. Manuel Mata, presidente sang UNIFED. Lugapay naton yang mga balita, no, diri sa aton sa nga palatuntunan pila ka mga balita lokal ang ining pagpatigayon sa pagpahayag nga ti kuno hindi naman obligado gid ang gobyerno, no, sang pungsod Pilipinas nga mag-phase out, no, sa mga traditional jeep, no, naton o diri sa baybahin sang area sa pungsod Pilipinas ini matapos nga ti way na kuno sa extension ang consolidation, no, sa mga traditional jeepney sa mga cooperative sa bahin sang programa nga modernization program. Patay dugang reaksyon karon Mr. Diego Malacad sa bahin sa United Negros Drivers Operators Center Oconondo. So ti ang prangkisa mag-end ni sa kwan mo, no, sa palabuton sa niya nga December 31 ang provisional permit nila. Pero sa Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kaupod sa aton sa LTFRB nagpahayag nga siling niya hindi man iya siling nga ti kung natapos na ang consolidation sa pagporma na, no, sa mga cooperative, no, diri sang mga group of drivers kag operators nga makasulod sa modernization program. Di man bot silingon nga ti ang wa ito ay nakasulod ng i-phase out agad, no? May stricto lang nga pagpatuman, no, sa pag-phase out. O dumera pati ganoon, no? Pero hindi totally 100% gid nga kung wala ka to kasulod sa bahin sang kwan, no, sa bahin sang consolidation, hindi ka na iya kabiyahe. So may himuon nga test subong ang aton sa ning gobyerno sang pungsod Pilipinas kag at the same time ang LTFRB, no, nga i-check ina ang mga traditional jeep kung bala makapasar sa sining tawag Euro 4 standard, no, nga pwede pa lang makabiyahe so pasugtan, no, nga makalayag provided nga makapasar kamo sa mga series of test. Pero ang hindi na gid ang pagalpalo na gid, grabe na gid ang emit sa nga carbon dioxide, no, sa iya sa nga tambutso, no, tiniya hindi na gid ang pagpabiyon, no, mo na lang ginambal naton, no, kay ti iban sini hindi man niya conforme sa cooperative nga ini kay tuman ka mahal. Pero do bati kuno pa redusan nila ang kwan, no, presyo sa isa ka modernized jeep, no, nga sobra 2 milyon ang bilis na. Ti grabe, no? So pero ti galing kay ng aton diya para na, no, kung sa mga jutay bala pa itindi to eta man sila gina pakanubo, pero I mean do kulang-kulang bala ang kwan ang mga kinaalam kay ibalo with regards sa amlig sang aton blaw nga palibot, no? Ti siyempre iba niya makabiyahe lang okay lang yan mo, no? Makabunggo da pero palpagon lang sang martilyo ang mga lawas na okay na balik naman biyahe, no? Kag ti ko naga abriya ti kuno la video sana para ka biyahe pero way kita kabalo, no? Ang edad sang salakyan kag ang ti siyempre kung nagaedad na delikado man ang security na tundra, no? Kag ti kung nagaedad na nga salakyan ang inyong nga GP unit na kung nagaedad na ang gina-emit sila nga carbon dioxide perte naman kigko nga amoy na makapalala, no? Kung sa bagay subong hindi nyo pa na hindi pa naton babatsagan gid totally, no? Kay ti ang halit balabalik sa aton amo ning masakit nga kita man lang yung mga violator. So as long as, no, nga kuan nato makontrol sa temprano nga panahon himuon naton, di ba? Di sige, istoryahan ta na karon sa aton nga pagpalagad. Samtang duga pa nga mga balita, si Sir Josel Palma may kaupod man naton karon sa bahin sa aton nga pagpalagad with regard sa sining patigyunon, no, nga atinan kay siyempre ng aton nga presidente, si President Ferdinand Bongbong Marcos nagtulak na padulong sa Japan kay magatambong inisa sa Association of Southeast Asian Nations Japan commemorative summit, no, nga mo ang iuli nga foreign trip sa tuig 2023. So
So ibalon naton ano mga preparasyon dito, may ara balasang meet and greet, no, meeting with the Filipino community, no, dito sa bansang Japan. So ibalon ta na karon, diri sa aton nga pagpalagad kay nangin mensahe niya, no, ga-highlight diri ang evolusyon sa relasyon sa ASEAN kag Japan, particular na ang shared commitment padulong sa peace kag seguridad, trade kag investment, food security, climate action, energy security, supply chain resilience, infrastructure development, and ang sa karon nga connectivity. Kagiban pa karon nga mabalita kato diskusyonan diri sa aton nga pagpalagad report pa sa patrol sa kay Bobo Mia Francisco ang mga natipon man nga mabalita in with regard sa bansang sining update sa rape case, no, bauti na pasakaan na sang kaso kapon, no, sa Bacolod City Prosecutor's Office ang ining ining mga sospetsado, no, nga kung sa diin nagpangmolestya sa 17 anyos nga babaye sa isa ka resto bar, no, ang Salawayon nga resto bar. Mahiguro tapson ta na lang ng puno sang kasya day, no, kay pangalan ni kuno nila kasya grill mo. Mahiguro patson ta na lang nay, no, kasya bar, no, ang narablada o kuno nga kasya puno sa kasya para ngati, no, hindi na sila magpangalan na kasya kadong napakuyaan nila ang ang kahoy, no, nga kung sa diin daw permi lang iya may mga anomalya dira sa nasambit nga ilimnan. Una basta mga estudyante gani, no, hindi kita may bitar nga way sa issue nga mag-aabot para sa ila. Di sige 17 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Happy birthday lang da. Abi mo nalupat kami ha. Sige. Happy birthday sa amon nga admin one diri Bumbuan Mari Villanueva. About December 16 ha. Sige, selebrasyon kuno karon sa gabi Balikan naton Monsignor Felix Pasquin diri sa ato sa pagpalagad ang resident priest, no, sang San Antonio Abad Parish Church, no, diri sa ato sa mga kabombo, no. So kay the same time award naton, no, isa sa mga swerte yung draw winner naton kahapon, no. So daw last winner naton ini, no, sa week 7 taga Pulo Pandan man. Balikan naton, no, ining pila ka mabalita ang impormasyon pagkatapos ginawag sani. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amogid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Aton nga pagpalagan, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time 25 minutos sa kaligad sa takna alas 8 sa aga. Mao na kay nga bot pa. No, ulihin naton ini nga winner no sa week number 7, Monday to Friday paglawag naton sa 1-2 panalo part 22 promos ang Bombo Radio kag Star FM. Abot sa Studio B si Bobo Saldi for the second upon sa aton nga winner, bao taga sur nga porson sa aton probinsya. Bombo Sald, standby. Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya. Alright, check natin sa Studio B, Bombo Salde. Bombo Sald, come in. To promo diri sa aton nga Studio B no si Ma'am Grace Villar sa nga Purok Von Raya no Barangay Zone 6 dito ya sa Banwa sang Pulupandan, Negros Occidental. Aga pa nagbiyahe si Ma'am Grace para ya magbaton sa iya nga premyo Bombo Font. Sobong man 700 pesos worth sang grocery items. Si Ma'am kuto naton no si Ma'am Grace kung ati Ma'am Grace batian ay daog sang aton yang promo sa 1 to panalo. Ikaw mismo nakabati kung kung may nagsugid ng timo. Ako mismo nakabati kay tawan sang kagapon sang hapon gihimot kumatigan gamo para pala niya punon. Oho. Te sa imo nga nga pag kabati ti ano man ang imo nabatsagan kay ikaw ang isa sa mga winner. Siyempre nalipay gid ko kay nagdaog ko at least maski paano makabulig-bulig sa amon paninang lanon sa sulod sang balay laho. Pila na ganing edad mo, ma'am? 55 na. 55 may ara na sa pamilya. Oo, may apo na gan. Ano trabaho sa imong mga bana? Wala, maniyara lang sa balay. Di ano lang inyo nga palangitaan anong ginakuhaan sang kwarta? Baling ako lang nga anak nga gaobra iya mo nang gabulig sa amon. Kaya hatag sa nga mo. Kabilog ninyo mga kabataan. Kabataan. Parehas naman may pamilya. Oo. Pila na inyo po? 4 na naglima. Manog-lima. Manog-lima ng apo bumupon sa may 4+1. Isa karon na nagahilapit nga daan ng Pasko, Bombo Fons. Damo gid na mga galasturan sa balay, damo gid na sa mga balaklon, damo gid na sa ihanda na Bombo Fons. Ti at least no, ang aton nga mga premyo makabulig sa ila. Ti handa ka na magbaton sa imong mga premyo? Oo, handa. I-plastar ang aton mga palad. Sa unang nga hatag, 100 pesos. Ikaduha nga hatag, 200 pesos. Ikatatlo nga hatag, 300 pesos. Ikaapat nga hatag, 400 pesos. Kagang katapusan, 500 pesos. Ipakita binaton, ma'am. Yara na sa kamot ni Ma'am Grace Villar ang 500 pesos nga cash. Tiyang 500 pesos na ma'am nga si mo kamot, anuhon mo na. Amon na gani boy baka ako kung sang pinanglanon nagsasulod sang balay para makabulig-bulig man kay kamahal nga daan sa mga balaklon ng subo. Amugid kay at least pinagin nila sa 100 pesos, 500 pesos. At least damo-damo na sa mga galagalong galambiton sa sulod sang balay Bombo Fons to. Oo. At least mga shampoo lang da, mga habon. Pero te syempre, ang iban dira hindi mo na kinahanglan baklon. Kaya nga, mayara kita sang additional nga 700 pesos worth
sa grocery items sa resimo ito bang anyara ka nga daan no sudan panyaga karon dugay-dugay ti panakot na lang imo baklon kag maipila kita diri ka mga grocery goods pagid no mayara na sang habon no may pangpagwapa panay ti pwede mo gid magamit kag mga deodorant kag lotion ti damo kagit sang mati pila na lang imo balaklon sa sulod sang balay kami ara nga daan sang iban nga nakaupo dira sang balde sang orokan nay no ti anong imo mahambal ti nagbaton ka sang 500 pesos nga kasang 700 pesos worth sang gift pack. Nagapasalamat ginto na sa Ginoo nga gingrasyahan yaman ko no. Kag sa promo sang Bombo Radio kag sa tanan nga naga-sponsor sa sini nga promo. Madamo gid nga salamat. Dugay ka na nga nagahulog. Medyo, gulog man, pero daw hindi gid wala masertiyan, hindi daw. Para sa mga pasalamat, gid ko nakadaw. Pero, syempre, wala pa natapos bumbukon. Pila pa kita kadlaw. Antes lang atong grand draw sa 23, mahulog ka pagid liwat. Oo, ikabay, pagid niya magtaon. Pagid ka sa grand draw, para nga dako pagid niya mabulig ng sama. Namugid bombo phones, no? Anong imong nga pangagdaman sa aton nga mga tagpalamati abi, para nga sila man makadaog pareha sa imo. Ginaagda ko man sila pareho ko nga maghulog man sa raffle entries diri sa Bombo Radio para nga pareho ko man magadaog man sila sang sini nga pa premium. Tike syempre maupol ka kanya tagpalamati sa aton, hindi pwede nga hindi ka mag-extra. Basta Radio Bombo Star F number 1. Liwat. Para kompleto. Basta Radio Bombo number 1, Star FM, it's all for you. Congratulations, good kay Ma'am Grace Villar sa Purok Van Ryan dito sa Barangay Zone 6, Banwasang Pulupandan, Bombo Phones. Gikan diri sa Studio B, ini si Bombo, Saudi for the Centers number 1 and most trusted region network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Ahoy! Alright! Salamat gid no? Sa kay Bombo Saldi for the second oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 32 minutos sa nakaligan sa takna alas 8 sa aga. Sige, no? So, sa Grand Draw na to na, nagalapit ng aton nga Grand Draw. Madalang pagikamudugang nga ma-entries, no? Para sa pagdaog, no? Sa aton nga Grand Draw. Kaya ginasiling na to, no? Ang Grand Draw na to nagalapit na sa palabuto na ning petsa 23. Sa sunod na nga Sabado, no? December, no? So may pagadaog diri sa aton sabay sa Sudan sa Bacolod kay probinsya sa Negros Occidental. Ang first prize naton makabaton sang 15,000 pesos. Ang second prize makabaton sang 10,000 pesos. Ang third prize makabaton sang 5,000 pesos. No, plus sila may mga additional winners pa kita, no? 4 ka mga winners sa magbaton sa tag 50,000 pesos kada isa. No? So sa Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. No, mo nang mga winner naton, no? So makabaton sa 50,000 pesos. Kag ang grand prize naton is 1 million pesos. O sino ayhan, no? Makabaton sang 1 million pesos nga grand prize. Oy, sige pagpadayon nun pa, no? Sigihan nyo papadala sa mga entries, no? Kaya nagilapit ng ato sa ring Grand Draw, kay mas dako pa sa hapon ang tsansa ninyo kapag daog sa bahinsang aton sa ring Grand Draw. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 33 minutos sa kaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Diriban sa aton nga palatuntunan. So si Monsignor Felix Paskin, no, ibalaon naton nga makabanad sa aton sa ring Makabombo, no? Ang ining pagsugod sa simbang gabi misa di Gallo, no, or misa Aguinaldo Mas, no, naton subong sa pila ka simbahan Romana Katoliko, no, diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, Bugos nga Pilipinas, no, kabilog nga kalibutan, no. Ang resident priest ang San Antonio Abad Parish, no, diri sa aton sa Bacolod. Monsignor Felix Paskin, Monsignor, good morning. Si Bombo Ponsini, live ikaw sa Bombo Radio Bacolod. Bombo po, mayong agad sa imo, mayong agad sa Bombo Radio. So nagsugod na ang aton misa di Aguinaldo kay na sing aga first day, no, sang misa di Aguinaldo, tapos siyam inakadlaw. Ang siyam adlaw ngayon ang katuyuan sina
is to honor padunggan ang mahal nga Birhen Maria nga nagdala sa aton Ginoong Hesukristo sa sulod sang 9 ka bulan. Nga gindala niya tungtong mabunag sa 24 o sa 25 sang Disyembre. Tapos ikaduha nga katuyuan sang aton nga pagpulaw kag pagsakripisyo sa pagsimba sa 9 ka adlaw para sa perseverance sa pagpabilin sa bilog nga pungsod sa pagtuo naton sa mahal nga Dios. So ang mga ngalan sini nagakalain-lain. Primero, Misa de Aguinaldo. Gason, Misa de Gallo. Tapos simbang gabi. Pero they mean the same thing, no? Pag siling kita Misa de Gallo sa Espanyol ina sa halin pa sang unang tradisyon naton kag eksperyensya sang timpo pa Espanyol ang galyo botang balon manok no rooster kay botang balon sina pagpamalo sang manok early in the morning daw amoy ng timing gid nga makadto mga tawo sa simbahan. So pagpamalo sa mga manok amoy ng tion nga mga tawo gahimos para magsimba sa 9 ka adlaw. Misa de Aguinaldo, ang panawag man sina, sing Aguinaldo botang balon, regalo o kon mga gifts. So, ang ginapadungga naton gidira, amo ang ginapaabot naton nga regalo halin sa mahal nga Dios, ang anak niya mismo amo ang ginregalo niya sa aton. Kag kita man bilang response sa kalwan sa mahal nga Dios, nagahatag mo kita sa aton kaugalingon bilang regalo piagi sa pagsakripisyo sa pagbuktaw aga pa kung mga matugnaw makabuktaw sa kaga pa tapos ang aton nga response sa Aguinaldo amo nga during the mass sa 9 ka adlaw nagadala kita sing mga items no mga food items parebi mga bugas kalamay kape kag iban pa nga kinahanglanon sa sulod sang balay kay ina kostumbre ginatipon ina sa mga parokya mga simbahan kag na-identify na sa parokya kung sino ang mga talagaan mga utod naton nga magkaluluoy gid nagakinahanglan na tagaan sing Pasko. So ang mga sumilimba magkahalad sa ila regalo kon Aguinaldo ka para sa mga utod naton nga mga makaluluoy. So simbang gabi kay ti gabi badulom pa nagabuktaw na kita tanan padawag sila sa mga Tagalog simbang gabi no. Kay ti madulom pa nagabuktaw na kita. Pero nausuha naman ila mga 20 years ago nga ang misa naton hindi sa kaagahon lang kundi sa evening no mga alas 5 alas 7 sa gabi hindi ang panawag sina sa aton nga Catholic Bishops Conference of the Philippines hindi misa Aguinaldo o misa de Gallo kundi nga novena mass ginpaigo ina nga ngalan niya novena mass kay ang misa de Gallo gidiya sa kagahon na iya sang December 16 hasta December 24. Pero may mga tawo nga ginaluyag magsimba pero hindi makabuktaw kon aga kagagas na sing kayunan nga makarahimo sang novena sa 9 ka adlaw one day before sang actual nga December 16. So amoy na may ara kita nga mga evening masses para to accommodate sa mga sumilimba naton para makaupod sila sa espiritu. Kaya ang espiritu sang 9 ka adlaw amo ang pagpaabot, expectation, anticipation, expectation sang pagpaabot sang pagkatawo sa naton Ginoong Hesukristo. Kag sa nasiling na naton kaina, it is to honor the Blessed Mother nga mo nagdala sa iya tiyan sang anak sang Dios sa sulod sang 9 ka bulan. Alright. So ginakompleto gid no ang ining 9 ka adlaw ano. So pero di bla may event pa kita subong sa simbahan Monsignor iniblang
pagsindi naton sang apat ka makandila, no? So kompleto gid until 24 man ang last nga sindi ni, no, sa ikaapat. Panawag natin sila Advent wreath daw, wreath mula daw corona, kag mayapa tinaka kandila. Nagkapasimaan nila sang apat ka Domingo antes ang Pasko. So kada Domingo, sugod sa first Sunday of Advent, ginasindihan ang candle number 1. Tapos pagka second Sunday of Advent, nga mo ang nagligad nga Domingo, ginasindihan ang ikaduhaman nga kandila. So duha na ka kandila ang nagasiga. Sa buwas, Domingo, ikatatlo nga Domingo, ikatatlo ang kandilang sindihan, kag sa last Sunday of Advent, ikapat nga kandila. So may na ang espiritu sang pagpaabot, no? Kapaabot kita sang kapawa sa pagkatawo sa naton dinhi Jesucristo, kag ang mga tawo nga nagalaktat sa kadudulman maiwagan sang kapawa. So may nang kahulugan sang Advent wreath, no? Pagpaabot kasang pagkatawa sa naton dinhi Jesucristo nga amo ang kapawa sang kalibutan. So ano man ang aton abing do kung may assessment kita like dira sa Abad Church, no? So may ara pagid man mga kabataan nga sang una makita naton permigid present sa simbahan kagutok, no? Pero I don't know if subong ano-anong mga obserbasyon monitoring naton, Monsignor. May ara pagid man mga kabataan. Ara gid kay balan mo ang first day of Misa di Aguinaldo gina-dedicate ina para sa mga pamatanon. First day all over the country para ini sa mga pamatanon. So ang mga pamatanon days before or weeks before nagka-prepare na mga grupo-grupo nila, tapos may mga jutay-jutay sila nga program, kag-practice sila si mga liturgical songs, kag-liturgical dance, na ginahala nila sa sulod sang misa. So dire sa San Antonio Abad, ang mga kabataan kina, aga pa, ari na sila. Hasta sa subong katiner sila dire, kahinampang kay para sa ila, this is a youth day para sa ila. Kagkaina nabatian kamangkina sa Bombo Radio ang report sa San Sebastian Cathedral. Yes. Nga salamat sa Dios kadamo gyapon sa mga pamatanon nga nagasimba. At least dira bala sa bahin sang aton nga spiritual aspect, no, dapat hindi ta ginayapag kalipatan, Monsignor, ano. So diri sa bahin sang San Antonio Abad ya ang schedule dira ano oras ya, Monsignor? Kada aga misa di Aguinaldo o misa di Gallo alas 4 sing aga. Alas 4 sing kaagahon, no? Alas 4 sing kaagahon. Tapos sa hapon, alas 7 sa gabi ang novena mass. So isa lang yung misa kung aga dira? Hindi, si Father Raymond Asoy, ang parish priest, no? Siya nagamisa, tapos may aram ako nga schedule niya sa novena mass sa evening, sa gabi. Okay. No, sige. Anyway, amo man ato na, no? Sa diri sa korpo sang Roman Catholic Church siling gani na ang Pilipinas ang mga Pilipino lagi na maukod yung simbang gabi mo, no, Monsignor? Oo. Sa ibang nga mga pungso, nabirigid mga Catholic countries like dito sa Mexico, sa Mexico, may equivalent man na sila nga mga preparasyon para sa Pasko. Sa mga Mexico, mga Guatemala, may ara man sila na equivalent, no? Para ang pinaka-importante, ang pinaka-essensya is anticipation, expectation, and preparation sa aton nga kalag, sa aton nga kaugalingon sa pagkatao sa Ginoo nga manluluwas ang aton kabuhi. All right. So amo na siya, no, ang real meaning is na, no. So ang last day is by 24, ano? Nang mapreparasyon naton by sa evening 24.
So 24 dire mo na pagka-misa sa natawag naton nga midnight mass o pag-misa sa pagkatawa no ginahiwatin na sa gabi. Dire sa San Antonio Abad ang misa dire alas 9 sa gabi, nativity mass. Ano ba sina nativity mass o kon misa sa pagkatawo. So pagkadason nga adlaw, Christmas Day na 25 no, December 25, adlaw ina nga Lunes. Pero holiday obligation ina sina kagniya sila nga pagka-obligasyon pareho kabukat sa adlaw sang Domingo. Daton pa ang mga Katoliko may katungdanan nga magsimba sa sinang adlaw. So ang misa sa tanan nga mga simbahan daw regular gid nga misa pareho sang ila Sunday schedule. Okay. May kuana ni no, minbalati mo nang pagbunag sa atong Ginoo after 25 open man Japon mga simbahan nato no nga kung basi may magbisita Monsignor. Yes. So 25 mismo sing adlaw na pagka kundi may misa ina no sa pagkatao sa Ginoo. Pagkatapos sina ang aton nga mga acolytes, mga sakristan, nagdala sila sa image of the baby Jesus, no, infant Jesus. Kagrupo na sila, taglima kabilog, may dala nga liganay, naga-uniforme na sila sa ilang pagka-acolyte. Nagalibot sila from one house to another house. Kaginadala nila ang imahen sa baby Jesus para makaluaw sa ang mga makahalok ang mga pamilya. So amoy na isa ka tradisyon nga ginapadayon naton dire kag ang pagkatapos gali isang midnight mass sa 24 sing gabi hasta sa bilog nga misa sang 25 pagkatapos sina may ara pahalok sang Niño Jesus no. So tapos sa misa nagalinya mga tawo, ga-line up sila, ang image si baby Jesus ara dira tubanga sa altar, nagaduaw ang mga tawo. Now in dugang padira ang mga acolytes naton siling ko na pagkatapos ang ilang pamahaw saga magalibot sa mga panimalay house to house para nga may kahigayunan itang tanan sa paghatag adoration sa kay Ginoong Hesukristo nga natawo. All right. So amo na ang gusto naton ipalabot no sa aton sa mga tumuluod no, Monsignor. So lastly, basi may mga mensahe ikaw sa sining nagahilapit nga Pasko. So aton mensahe amo nga pareho sa mga tawo sa Old Testament kag mga tawo sa panahon ng aton Ginoong Hesukristo magpaabot gid kita. Let us always be hopeful sa aton nga pagpangabuhi, no? Malaumon kita sa aton nga pagpangabuhi kay ang Ginoo at all times ara sa aton nga tunga, ara sa aton nga kabuhi kag ang Ginoo nag-abot bilang magluwa sa aton kag hindi niya kita pagpabayan. All right. Monsignor, salamat gid ka advance Merry Christmas sa imo. Bombo pon sa aton tagpalamaki. Salamat gid kag Merry Christmas sa aton tanan. All right, sige no si Monsignor Felix Pasquin ang resident priest no sa San Antonio Abad Church no diri sa bahin sa aton nga mga kabombo. So nangin bisita naton no sa sining pagpaatag sa una nga adlaw sang Misa de Aguinaldo no o kon sang simbang gabi. Subong ining adlaw no so sugod December 16 gid na 2023 kay ang Pilipinas ti amo niya ang no ang isa sa mga makabig naton nga ti daw ka kwan gid jabla sa aton no maukod sa sining simbang gabi no sa mga kabombo naton. So anyway ti sa makotoran naton muna ginambal naton nga ti ni tagid pagkalipatan ho ang ato sa Ginoo. Kay ti siyempre mo ning dalang pan naton. Basta seryoso kalagid kag ti siyempre no nablang daw himpit gid bang imo nga pagpangayo sa iya no why sang imposible sa Ginoo ihatag gid na
No, pero kung daw lahog gano hindi seryoso man nga kuan nga daw pro pakitang tao mo lang daiya sa simbahan, ti bisan ano pang pangayoon mo, hindi ginapaghatag sa imo. No, that's why nga ti bisan paano pasalamatan tagid from time to time, no, ang aton nga manuluwas. So pagkabunag na sa 25 pagkatawo sa aton manuluwas Ginoong Hesukristo. So advance Merry Christmas ano sa inyo tanan-tanan. Bago mo na no, tay dako man to kalipay sang aton ni Monsignor no kay bangod nga kitaan gid sa mga kabataan no samtang modernong panahon kag ti grabe ang kuan ba no ang influensa sa ila hindi ba japon malipatan no ang pagpadulong sa simbahan dapat ara gid ang presensya no sa mga kabataan hindi makitaan talanda mga katigulangan ay ti diin mga kabataan no may mga ginikanan man sila anong ginatudlo sa ila o nga wala ini sila diri sa simbahan. No? So that's why mga dako man ang factor no nga ang ginikanan no kuan man ano himo man sang iyang papel no sa dadara kag ipatag man sa kabataan kung ano ang kaimportansya sa pagpalapit naton no sa Ginoo. 50 minutos sa kaligan sa takna nga alas 8 sa aga diri sa aton sa pagpalagad diri sa aton nga paratundot. Sige, next tonto siguro no si Bombo Mia Francisco karon dugay-dugay lang oras. Standby ka na Bombo Mia no. Hatag lang kami dugang nga papamundom unahon tala na ni si Vice Mayor Elcid Familiaran. Kay isa man isa sa mga nag-upo didto no. Ipa next lang to. No? Sa kang nagkuha sang award no sa Bacolod City Government, Seal of Good Local Governance Award no sa Bacolod City Government. Headed by Mayor Albi Benitez kato man to Vice Mayor Sid Familiaran. Anong mensahe no sini sa aton sa mga pumuloyo kag siyempre mga empleyado dira no sang syudad sa Bacolod no sa tinutuyo nga panamayon tapagid ang aton nga serbisyo nga ginarender no sini sa mga pumuloyo no nga daw mo nang ginaatubang naton dira kag nagapadulong sila no pagtransact sang mga kuan nila no sa mga pagpatigayon sa mga transactions no sa mga government offices naton. Isa ini ka programa sa Department of Veteran Local Government nga bisan pa paano ti tagaan taman tsansa no nga mahatagan sa pagdayaw ang pila naton sini ka mga local government officials with regard sa sini nga mga kadalagaan sa DILG. Panghimanwa in short no ang aton nga ginatumo dire. Balikan tayo ni pagkatapos gidamang sa pila ka mga pahibalo. Standby. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 52 minutos sa kaligan sa takna nga alas 8 sa aga. O sige. Okay na, aran na lang sa to. Sige, diretsohon ta na lang ni Gora. Sa pekalinya aton nga Vice Mayor sa syudad sa Bacolod, Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, good morning. Si Bombo Ponce ni live ikaw diri sa Bombo Radio. Yes, Bombo Pons, may mga agad, dira sa atong pagpalamati. Sige. Vice, salamat gid no. Isa ikaw man sa mga nagkuha sang award to sang kagabi I think no or last night no sa Manila po si Mayor Albi. Kaya Bacolod City isa sa mga nakakuha sang award sa gikan sa DLG Seal of Good Local Governance Award no. So magsiling ka SGLG Award luwas sa pagkaprestiyosong award ano pagid ang buot silingon sa ni diri Vice? Well, ang SGLG award is the assessment sang aton DILG na dapat pasaron mo ang may criteria ni siya no? Na pasaron mo ang financial administration, disaster preparedness, social protection and sensitivity, health compliance and responsiveness, education, business-friendly, the law and peace and order, competitiveness, financial management. So, mo ng mga criteria nga dapat mo pasaron, no? So, out of 1,716 LGUs, isa kita sa 400 plus lang nakapasara, no? Kung nakapasar ikaw, makabaton ikaw sa bonus, additional bonus.
On the other hand, diri paglabot naman niya sa lokal, ti ang kada departamento may evaluation man na iya. Only that nga ti ang mabaton mo sina, hindi maglapaw sa 60% sa imo sweldo. So may ari man diya rank 1, 2, 3 sa mga departments naton. So ang empleyado, hindi iya makabaton palarias, no? Lain niya sa mga CNA bonus yung kuwan niya uniform or across the board. So iniya evaluation naman. Ang nadaog ta subong, ma-avail ka na siya sa ang bono sa next year na. So, ika-second ta pa lang ning award sa SGLG, alin pang sugod 2015 bala mo. Pero may mga LGUs yung pareho siyang San Carlos. Grand Slam yung San Carlos 7 times nakasulod, no? Grabe, no? But ang kalabanan nga LGUs nga dlagko bala bumbupons, wala ni nakapasar tungod nag-COVID kita mo. So ang pundako ang imo LGU ang igo sang virus to damo. So ang pundo na focus sa health, no? Nag-PPE kita, nagbakal sang vaccines. So nalipatan ta tong iban nga nga areas of concern. So amoy na nga damo wala na kapasar, no? But subong very lucky kita, isa kita sa 400 plus lang bubupons ang natagaan sang award or nakapasar sa criteria nga set sang DILG. Alright. So, in short, kwan ini, no? The way kung paano ka mag-manage, no? Sang isa ka LGU o kanang isa ka LGU, no? Muna siya. Paano so, may ara kita cash reward nga 2.3 million. Oo. Ang pundo ini, why ko kabalo sa exact amount, pero ang tanan nga nagdalaog, kamuya to nga equalis na sa cities. Kung ikaw lang isang daog, di mo tanan Alright. So, ang probinsya yata so, probinsya lain man ang ila, dako-dako ng ila kay province level. Province 4 million yung province, no? Though 3 point something to na white ko pa. Okay. Not so sure. Pero ining mga ginahatag yang financial ga award vice or reward o financial reward ni pa-check dito guro, no? So ini why niya ginagasto siling ipanghatag bonus kundi daw may mga project ining nakatuon na diri nga dapat mo dira ginagastuhon? Well, depende sa mayor kung di ginagastuhon. Kung pwede mo na magasto sa imo tong mga areas na buo kay dito ka focus. Let's say nubo ang imo rating to sa piso in order titra ka ang 2.3 million mo tong nga cash incentive dira mo focus para dason nga tuig na nagsaka ang imo rating. Ay, okay, no? So ang first like sang nagligad nga administration, gindukang ato sa pagpatindog sang youth center naton bala. Youth center naton dito yagin focus ang nagligad ng administrasyon. Sang sang time ni former Mayor Bing Nordia mo to nakakwa isa ka SLG award and then subong asa kay Mayor Albi naman. So duwa na saling mo gina. Yes, sir. All right. No? So at least bisan pa paano daw makuan man naton bala, no? Malantaw diri nga ti nagatrabaho magida, no? Ang pila man naton sa elected officials kamo abi, no? Ang hindi pagpabayaan, no? Importante gid na, no? Kay tanan man aspeto gali sa diri nilang isang tutukan, but kung pwede playmoon nga tanan matutukan para nga makapasar kita. Yes, mo ponste competition mo honor ta na iya kon nagadaon na perdita ang mga iban nga LGU sa competition. Pero namin ni siya nga programa kay gina-encourage mo ang
mga chief executives nga mag-perform. So, ti grabe no, gutok to gapon sa Manila, sa gabi sa Manila Hotel, no, ang mga nagbaton kasi ni dire, no. So, upod man sa DILG nato, no, Director Madayag, no. Yes, ato man dito. And gutok kami to sa Manila Hotel Kaya isipon mo mga 400 plus ka LGUs ang ato to. Gainupod ng mga mo dating tank mga team mo da so sa mga department heads nga involved sa comply sa tanan nga criteria. So punta dito mga konsyal naton, si Councilor M, si Councilor Cristinto, Councilor C, Councilor Saison, Councilor Espino, so Councilor Celia Flor, so amo ina naka-attend dito kag mga department heads nga harap man dito. Alright, no, sige. Ti inyo manigad sa SP sa Sangguniang Palungsod, di ba may award man kamo tuligad na baton niya, no? Kamagyan mo po, ang inyo to award baligad vice nga nabaton man sa SP? Konto yung local legislative award at to another competition man to, no? Na ang kategorya may highly urbanized, may first class municipalities, League of Cities. So ito yung criteria we bested 300. Highly urbanized cities kay 300. 330 kay 333 kita ka highly urbanized cities sa bilog nga Pilipinas, no? Sa Western Visayas kita ang nagdaog, kita ang representative dito sa region. So 17 regions ang nag-compete naman sa national level. And we are very happy nga second place kita ang consistent ang Quezon City. Grabe ang budget 30 billion. Oh, grabe no. Times 10 sa aton. Then ang Mandawi among the first runner-up, ang budget is triple man sa aton, lapit 9 billion. So, dako madungog na in spite of the fact nga ang aton budget na gamay kumpara sa iban, perdita Makati, perdita ang Pasig, perdita ang Manila, damo kita nga 17 ka highly urbanized city ato sa National Capital Region mo or sa Luzon, perdita to sila. Honor na sa aton Bombo Pons. Right, no? So ining kadalagaan ini sa mga bakulod non kag ti paagi sa mga elected officials naton kamo vice, no, nga nagapalakat sa aton sa dinggo syudad. Lastly, vice, ano mensahe mo sa mga pumuloy sa syudad sa Bacolod? Well, kabayan nga tuig maka-fully recover kita. Alin sa post-pandemic bala. Ang ekonomiya naton medyo ang growth medyo na stagnate o kung naghinay tungod sa pandemya. So hopefully, kung ng taon na bububos sa aton palibot, non-stop ang construction, non-stop ang pagsulod sa mga negosyante. So ang end result sina more employment sa aton pumuluyo. No? So, kabay nga sige-sige para nga ang economic growth naton magdasi nga ang resulta sinadamo nga pumuluyo naton makakita sang obra kag mabuhi nilang ila pamilya. Kabay nga bugayan sang Ginoo sa pagselebrar naton, pagkomemorar sa pagkatawo sang aton manluluwas nga si Jesus Kristo. Merry Christmas. Sana pagpalamati sang Bombo Radio.
Okay. Sige, salamat kayo no? Vice Mayor Elcid Familyaran, ang kaduwang pinakmataas opisyal sa syudad sa Bacolod, with regards sa string award garabaton, no, kay ti isa man sa to. Although ato man to si Mayor Albi Benitez, no, mga councilors naton, kag the rest of the team sa Bacolod City, but in general, no, kadalagaan ini sa mga pumuluyo sa syudad sa Bacolod. 5 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa aga, magabalik kita, no? May kapodaton sa Josel Palma. Diri sa aton sa pagpalagad, no? Diri sa aton nga paratuntunan, istoryahan naton, no, ining ASEAN Summit man nga ginparigayon o kon ginaparigayon didto karon sa bansang Japan, kay kahapon ti ngaton sa ring presidente, no, ang naglupad na, no, padulong sa Tokyo para sa Association of Southeast Asian Nations Japan Commemorative Summit nga hiwaton lasay sa gabi ang oras diri sa Pilipinas. Balikan ta pagkatapos kilamang sini. Standby. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may may nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na ngaton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas.
sa tuman kakapoy. Tadi sa atong saling nga pagpalagan oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 15 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Si Sergio Salpalma ara sa pekalinya ato nga Bombo International News Correspondent direkan sa Japan. Ibalantang ining Association of Southeast Asian Nations Japan commemorative summit, no? Ano ang buot silingon sini? Bulonta kay presidente nato nagtulak nato ka gabi or kahapon sang hapon padulong sa Tokyo, Japan. Check naton Sir Josel, good morning. Live ikaw sir sa Bombo Radio Big Time sang Bombo Radio Bacolod. Si Bombo Pons ini sir. Maayong aga Bombo Pons kag sa tanan niya tagpalamati sang Bombo dira sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. 16 minutos makalipas ang takna sa oras nga alas 10 diri sa aga kag 11 degrees Celsius ang atong temperatura subong Bombo Pons. Right, no? Kabansi ka mo da sir 1 hour, no? Sa bansang Japan, ang klima summer na da subong? Bali winter kaya subong diri Bombo Pons, no? Malamig-lamig ang panahon subong diri, no? Pero subong Mayo ang tempo, subong kay medyo mainit Bombo Pons. Right, ano? So finally, nakabot gid man, no? Ang atong presidente dira sir, si President Bongbong Marcos Jr. para sa sining ASEAN Commemorative Japan Summit, no? Ano-anong buot silingon sini sir? Bali kagabi nag-abot diri si President Marcos sa Japan sakay sa Philippine Airlines sa PR001 upod ang iya delegasyon nag-landing sa Haneda International Airport alas 7:13 local time diri sa Japan para mag-attend sa commemorative summit sa ika-50th anniversary of Association of Southeast Asian Nations o kung ASEAN kag Japan relations sa Bombo Pons, no? So bali ang while diri sa Japan Bombo Pons, ang aton nga pangulo or ang presidente ang gina-expectar nga mag-follow up sa business deals nga ginpangako sa Japanese businessman kag Japanese government during sa first visit, no? He will hold a round table meeting for the status report on pledges and the agreement signed during the February visit kag designing of the new business agreement sa Bombo Pons, no? So diri ang aton nga presidente mayara man siya nga bilateral meeting kaupod si Prime Minister Fumio Kishida na kung sa diin ang ilaw diri amo ang aton nga emperor none other than Emperor Naruhito and Empress Masako. So ang aton nga presidente Bombo Pons gina-expectar man nga mag-attend sa main summit which will include a session that will discuss the issues on South China Sea, East China Sea, North Korea kag Myanmar. So ilaman pagatalakayon ang iban pa nga mga importante nga mga topiko nga may kaamtanan sa international development Bombo Pons. So ang aton nga presidente makipagtalakayan man para nga i-discuss ang people-to-people activities o kung nasiling naton nga heart-to-heart talk with ASEAN kag sang Japan bangod niya ini ang bangod niya ang Pilipinas isa ka importante nga ukol isa ka pinaka major beneficiaries on youth and people to exchange, no, lalong-lalo na diri Bombo Pons ang exchange of students. So amoy na ang isa nila kapag i-discuss kag sa December 18 mag-attend man ini si Pangulong Marcos sa Asia Zero Emission Community. Ini ang meeting din na prepare sa Asia Zero Emission dili ilang i-discuss diri Bombo
funds ang nahanungod sa decarbonization. So pagkatapos sining ining a zero or a zero emission, ini ginakompose ni isang ASEAN, Japan kag sang Australia. Pagkatapos sining bumbo funds, siya magabalik na sa Pilipinas. All right, no? So ano gid sa matapos, sir? December 19 sa balik. December 18 bumbo funds ang gabi, magabalik na ang ato ni presidente dira sa Pilipinas. All right. Ano? So between sa Japan lagi ni sir kag Philippines or may mga ara pa kita mga ASEAN leaders nga magakadto da? Bali sa ako niya pakigamot sa ato niya Consul General kay Consul General Attorney Charmin Sernachua kay namangkot ako kay kung mayara kita nga meet and greet sa Filipino community, then suno sa ato nga Consul General nga since ini nga pagbisita ni President Marcos ang ginpreparar or ginorganize sa Japanese government, ginakasubo niya nga wala kita sa meet and greet subong. Bangunan niya ang itinerary is ginbisideran sa Japanese government kag ang amulang ini ang ilang i-discuss no ang mga numerous international developments nga naga-involve sa regional bloc no amo na kag ang issue abi sa South China Sea, East China Sea, West Korea amulang na bumbo funds. All right, no? So wati daw may man tani kung makamit and greet sa sir ano kay I think since nga nagdaog siya nagpuko sa presidente, ikapela na hindi ko masala sa second time niya na inidra. Bali bumbo pons, bali ini ang ikaduha nga pagbisita ni President Marcos o kung nasiling naton ika-11th international travel niya ini sa subong nga tuig kag ika-17 nga international travel since nga nagpungko ini siya sa pwesto baka mid-2022 bumbo pons. So damo man magkanugon sir no ngati way gid gali sang arrangement dira para sa mga Filipino community. But importante ang trust sa mga Filipino dira sa Japan subong ara Japon kay President Marcos sir. Yes, bumbo pons no gabi bali nag-abot si President Marcos sa Okura Hotel eksakto alas 8:06 kasi siya ay kumashare ang video no. So besides nga wala sa nga Filipino community meet and greet pero kagabi dito sa Okura Hotel mayara pa kita gyapon dito sa mga iba niya mga Marcos leaders diri nga nag sa amuma man sa iya dito bumbopon sa Okura Hotel. All right, ano? So sir sa Tagalog lang ni siguro sa ngayon sir, gaano kahigpit ang seguridad diyan at preparasyon ng Japan sa pagdating po ng ating presidente? Dumating si Pangulong Marcos dito sa Japan lula ng Philippine Airlines PR001 kasama ang kanyang delegasyon alas 7:03 kagabi local time dito sa Haneda International Airport para dumalo sa commemorative summit ng ika-50th anniversary ng Association of Southeast Asian Nations or Japan Relations. So dahil sa pagdating niya dito kasama ang 10 iba pang mga lideres mula sa ASEAN ay napakahigpit na seguridad ang ipinatupad ng ating Japan government lalo na bumbopons na noong mga nakaraang taon ay may nangyaring pag-assassinar sa ating former Prime Minister Shinzo Abe kung kaya mula noon ay naghigpit ang ating Defense Ministry para na bigyan ng maganda at matinding seguridad ang ating mga panauhin bombo pons. Sige. Sir, with this, maraming salamat po. Lastly, basi may mga greetings ikaw, Sir Josel. Go ahead, sir. Go ahead.
Ginatamiyaw ko lang tanan natin yung mga friends nagapalamati, no? Bisan din may kamo nga maayo lang pagpamati, no? So, kung ano pa ang madala natin yung mga updates sa pagbisita sa ating presidente, bantayan lang sa iba niya mga public affairs programs ang Bongo Radio. Direkta gikan diri sa Japan, ini si Bongo International Samurai Correspondent Yusel Palma para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bongo Radio Philippines. Basta Radio Bongo. Alright, salamat. Aton nga Samurai Correspondent Sir Josel Palma, direktamente sa bahin sang Japan. Bongo International News Correspondent naton ini. Sir Josel Palma. Ini pag-abot no sa aton presidente, President Bongbong Marcos, no, dito sa bahin Tokyo, Japan, para sa panigunon nga Association of Southeast Asian Nations Japan Commemorative Summit. So isa sa mention ni Sir Josel nga posible, no, kapag isurahan, no, ang ining aton nga issue sa territorial waters ta, no, ang panghigabot sang China sa bahin sang pungsod Pilipinas, no, sa pag-agaw sang China sa West Philippine Sea nga natuon diri sa pungsod Pilipinas. Based maya sa aton sa niyang nga desisyon sa International Tribunal, no, nga 200 nautical miles, no, nga territorial waters, no, nabilong ina kung may mga Islam na nga nagtubo o magtuhaw, matuon ina sa pungsod nga konsidente masulod sa 200 nautical miles. Pero way manigakilala ang China, no, kay para sa ilang 9 dash line sa Japon yang pagsulundan mo na yung ilang ginakilala. Kung ano yung ginaunod na kung anong desisyon sa International Tribunal, no, and the law kasi kung ano nga it lost, no. So pero sa paminsaro ng ibang guro na, no, sa isa ka komunista nga pungsod nga bisan ni nano pagka mga desisyon ang ihampol kon isa ka tabungos nga desisyon ang ihampol man ni guro sa ila, no. Hindi pa ni siguro sa Japon magpati o China pa. So muna, no, so pero Y2 sang community, Filipino community nga pagtilidipon, no, nga why nadala, no, sa program ako sa itinerary sang aton nga presidente, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sige, 27 minutos sa kaligan sa takna alas 9 sa aga, dirman sa aton sa liga para tutunan. This time, i-check naton ang patrol si Bombo Mia Francisco kay kahapon nagbukas na ni Galigoro formally, no, ang baligyaan sang palupok, no, dira sa may bahin sang kuan, no, sa bahin sang area, no, sang Pope John Paul II Tower. So ara da, no, ang baligyaan sang palupok. So wala hindi kita allowed wala sa mga may plano da nga magbaligya sang palupok sigad sang dalan, no. Hindi nyo na napagimua kay luwas nga makasuhan ka mo, i-confiscar pa ng inyo nga mapalupok. And it is considered as illegal, no? So, pwede lang ka maligya dira sa Pope John Paul II Tower. So, may series of procedures yung sunod para nga makakomply sa mga requirements gusto nga magbaligya dira sa firecracker zone. So, why na sa iban? Muni ganit sa mga bubalakal man, no? Kadto kamo sa Pope John Paul II Tower kay ara na da ang baligyaan sa mapalupok. So nagsugod sila subong or kahapon display kamo sa hunta nano ang sitwasyon sa unang adlaw pag-display nila until December 31 sa gabi. No, damo na gito, no? O aring tinilabid nito amo ning paborito kuya ho. Ang tinilabid nga palupok, no? Damo nang triangulo, no? Check naton si Bombo Mia Francisco sa patrol. Interview sa mga vendor dira, no, sa bahin sa firecracker zone sa sudad sa Bacolod. Bombo Mia, please come in. Mga kabombo, bombo pon. So nag-display na sa panagkalain-lain nga palupok ang vendors sa mga palupok sa may reclamation area dira sa may Pope John Paul Tower II. Kung sa diin bombo pons makita naton nga kadamo na gid sa mga palupok nga nag-display kagalabanan sa mga palupok o bombo pons is magagmay. So may ara man bombo pons ang mga dalagko nga palupok pero amo lang gid ni
ang allowed nga i-display nila bombopon. So kompleto na tanan nga stalls or tanan nga kiosk didto abre na gid bombopon sa para magabaligya sa nga palupok. Suno man sa pahayag ni Sir Melchor Deriada, ang board officer sa nga Bacolod fireworks vendors nga wala man sila kunugin pabayan bombopon sa nga LGU sa pag-process ng mga papeles nga kinahanglanon ng bombopon sa para maka-operate sila. Kapag bombopon nakasugod na sila ya December 13 sa nga na-aprobar ang ila mga tanan nga permit. So nagsugod sila gilayon, nag-amat-amat na sila pang display kag sa karon bombopon hindi pa man gid damo ang nagabinakala sa nga palupok bombopon. So gina-expectar nila nga after sa nga Christmas kuno dira iya magadagsa ang mga tawo nga magbakal sa nga palupok preparasyon man para sa bag-ong tuig bombopon. All right, so kabalo naman kita kay sa nagahana pa lang gina-construct da mo na ning ginasuguran naton interview ka makita naton subong mo ni actual nga video ging kwa mo kay na Bombo Mia nga amo lang ni ang allowed nga ibaligya. Yes, sa bombopon. So amo lang gid na ang palupok allowed. So hindi ko na ya pwede ang Super Lolo Goodbye Philippines. Pag may ara pag gid bombopon nga Yolanda. So hindi na ina ko no pwede. May ara sa mga palupok nga dagko or lagba. Ang Goodbye Philippines nga malo Yolanda da basi goodbye body parts man na no muna nga hindi pagbaligya da. Yes, so bombopon hindi na ina-allowed kay bangod nga tuman man kadako sang risgo kag of course kahadlukan gid bombopon kay wala kaya kabalo kung anong malupok ang palupok pala or ang imo yang nga kamot umagasindi kasi na so tuman ni nakadalag ko hindi pwede sa DOH kag BFP or Bureau of Fire Protection ang amoy na nga mga palupok. All right, no? So lang abi nga mga palupok din sa Bombo Mia. Kahit ako nakita ko daw kilala ko din yung triangle lang. Nagpuitis. Yes, sa Bombo Ponds may ara sa nga pasirit. Ang presyo Bombo Ponds nag-range na 100. May ara sa buong Bombo Ponds triangle A. 100 ang isa na nakaputos Bombo Ponds nga box kay magbakal ka subong hindi ka na masyado makatingi-tingi or isa lang gid ka karton. So isa na nakapak Bombo Ponds. Okay. Kag may ara man na triangulo, taga 150 ang pack, pero 100 na inakabilog. May ara man na Bombo Ponds nga rubberized nga triangulo, 130 ang isa na ka pack. Kag ang mga pluses, Bombo Ponds ang presyo nag-range ara sa 30 hasta 45 pesos. Kag may ara man sa nga katay nga triangulo, pag 150 Bombo Ponds. May raman sang golden spinner Bombo Ponds. So dumduman ko ni sang gamay ko no. Amo ginini ang bakal sa amon. Kada 50 golden spinner. Okay. Daw pasirit sa Bombo Ponds nga kung buyan mo biya gatiyog-tiyog siya. Kaga kasana Bombo Ponds para sa mga bata nga palupok or pasirit Bombo Ponds. So, pero reminder Bombo Ponds nga hindi sila magabaligya sa mga minor Bombo Ponds. So ang magabaligaan ng nila amo ang mga adult gid Bombo Ponds kaya gin-require sa ila or sa ilang permit nga hindi sila pwede makabaligya sa below 18 years old Bombo Ponds. Okay no. So paano mo na abi? May identify da kay nga below 18 years old na siya? Yes, Bombo Ponds, hindi man nato mabalaan subong nga panahon hindi na gid balanon ang minor de edad sa mga adult. Isang una may identify pa na naton Bombo Mia kung minor ko hindi. Uy, gagmay pa lang ni sila minor pa lang ni guro, hindi pa ni legal age identify to kung lagko na legal age ni guro. Subong hindi ka na ka-identify, no? May ara nga gamay ang lawas pero ang edad gali dako na. Yes, agree mo ko dira Bombo Ponds no ko kayo dara ko na belong. Gamay yun. Pero ang edad dakoon. Oo. Hindi mo na ma-distinguish subong no. Dako sa tuod pero hubin pa na gali. Gamay sa tuod pero may edad na. Di ba? Yes, Bombo Ponds. Isa-isahon nila na pamangkot.
Bombo Pons ang sa ila man nga side kaina pag pamangkot ko. So amo gid na Bombo Pons. So pamangkoton gid nila ya kung ang edad bala sang nagbabakal is nagalapaw na sa 18 na Bombo Pons. Pero kung damo siguro Bombo Pons ang gabi nakal, so dumalimtan na naguro nga tikang or nga butang rather. So usually Bombo Pons ang mga tao nag-refer lang gid sa physical appearance. So kung panulukan mo yang adto bataon pagid ka tama, hindi mo yung pagbaligyan, no? Pero kanugon man niya Bombo Pons sa nga customer o galing lamang kay sundon gid nila ya dapat ang nabutang sa permit Bombo Pons kay may possibility nga pauntaton sila Bombo Pons once hindi nila masunod ang isa lang ka nabutang sa permit. Alright. Sige. Ti pamatian tabi. Interview man na vendor na siya o presidente git? Bombo Pons, isa ini ka vendor, kag board officer sa Bacolod Fireworks Vendor Association nga si Sir Melchor Deriada Bombo Pons. Alright. Sige be. Matian naton to. Display sa inyo baligya nga mga palupok. Good morning no sa tanan. Ang pagsugod namon display 13 sang December. So kamusta man sir ang Baklanay sugod pag-display ninyo tubtob subo nga adlaw? Sa karon ng Baklanay hindi pagid man siling mabakal gid. May bakal-bakal man sa amon pero ginagmay lang na ya. So sir, mga mga inadlaw or date ninyo gina-expectar nga magbulto or magdamo na gid ang magabakal sang palupok sir? Masugod na siya sang December 26 to 31 sang December. Sir, mga pilaman ang prices ang inyong palupok sugod tabi sir sa pinakanubo sir sa tunga-tunga kag pinakataas? Ang pinakanubo, triangle, witis, whistle, pandol ba mo, kuan amo na ng pinakanubo nga mabakal sang mga kuan mayara 100, mayara nga ng 7 pesos ang bilog, may 10 ka pesos. Depende sa klase sang palupok. Sir, ang mga katay, ang mga dagkuan na nga palupok or mga fireworks gali pilaya sir ang bili? Depende sa klase sang fireworks. Kaya may ara man yung fireworks nga barato lang. Mga taga 300 plus. May ara man 1,000. Depende sa luyag sang customer nga ila baklon. Pero ang pinakamahal ng fireworks sir? May ara tag to 7 to 4. Mayroon man 1,000, 10,000. Depende sa kanya sa iya bilang kadamoon. Ay, sorry. So sir, ang mga dagko or mga mahal nga mga palupok sir, usually ang gabakal mga sir, mga dagko man nga supplier or mga LGU? Ang gabakal ni sa mga dalagko, nuwi naman naguro sa may mga kwangkit sang dalagko nga mga palupok. Ang gabakal na guro yan ng luyag yan nagid bala. Pero daw why ginaguro may mabaligya magamo na kadalagko nagid kay kaladukan naman. Sir, kung for example damo biyang baklon nga palupok, may ara man sir discount nga mga prices? Oo may discount gina basta customer yang natagaan gina siya discount. Basta damo lang baklon niya. So sir, ano imo nga mahambal or message sir sa mga manugbakal sang palupok kay of course palapit na gid ang holiday seasons kag na-expectar gid naton nga magadamo ang magabakal. Kabay pang taga hilabi na gid taga Bacolod kag isa palibot sang Negros Occidental ginaayo namon kun luyag sila magbakal ari lang kami diri sa likod sang Pope Tower sa likod sang isip. Sir, good morning. Sang San-O lang kamo din sir nakasugod. So, Bombo Pons, no, amo yadto ang pahayag halin kay Sir Melchor Deriada, isa ka board officer sa Bacolod Fireworks Vendor Association Bombo Pons. So, dako gid kuno nga bulig if madamo ang magbakal dito sa ila kay sila man lang na ang may permit Bombo Pons nga makabaligya adiri man sa syudad sang Bacolod. So, hindi gid pwede ang mga ginagmay bala Bombo Pons nga mga nagabaligya sa kilid sang dalan Bombo Pons kaya bangod nga may mga safety kaga precautions nga kinanglanon antes makabaligya sa nga palupok Bombo Pons kaangay man sang pagutang sang fire extinguisher sa kada stalls balas
kag tubig bombo pons. Alright. Ang aton nga fire truck may naka-standby da? Bombo pons wala kaina sa nga fire truck didto, pero if may matabo man gid nga mga sunog, bombo pons no, amoy na nga insidente, preparado man ang mga vendors didto kay madamo gid sang stock sa nga tubig kagang ila mga dingding bombo pons sin hindi saya masyado or madali maanhan sang kalayo. Alright, no? So dapat rekisahon na dang mga sulod hindi magdala lighter. Yes, bombo pons may amo na sila nga pahanumdom sa gwa, may no smoking, kaga wala sang mga makakos bala bombo pons sa nga kalayo. So ginagaan na daan nila sa nga hambalanon or advice ang magasulod or makabakal nga hindi pwede kay may mga karatula sila bombo pons nga ginpambutang. Alright, sige. Salamat gid Bombo Mia. Bombo pons para sa pagpangalagad sa bombohan ni Dictay, mini si Bombo Mia May Francisco para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sige, salamat, no? Nasa report ni Bombo Mia Francisco live dra sa bahin sa Pope John Paul II Tower. Amo ni ang displayhan sang aton nga palupok, no? Considered as firecracker zone. No, gusto magbakal palupok dira kadto, no? Kay ti hindi na pwede nga allowed naton bisan diin lang. Nagkabalo naman kamo, no? Sang mangin konsekwensya sila kon matabo nga ti may magsasko nga sindihan ang mapalupok da kag maglinupok ang ginabligya nga firecracker sa mga higad-higad. That's why nga ti dapat isa lang gid. Kay ti mo na blang nambal ta makamamatay man ining palupok. Sa bahin sa isa ka probinsya o kon banwa dito sa probinsya sa Cebu, no, may 4 tuligan nagkalamatay bangod nga ang lugar nga ginamanufacturean sa mapalupok nasunog, no? So sala mo ginang pangatubang naton ti amo na bala. So para mangin safe na lang kita. Ginapanufacture lang ngay kasunog na ihan pang kuan ni, no? Silindihan na lang kag palukpo na lang, no? Ang ining mapalupok. So that's why nga ti grabe man ang maprepresyon no kama pangaman naton sa diri sa mga vendors dira sa aton yung mga protection no sa firecracker zone naton nga kung pwede pa lang ti no mangin safe kita hasta dira sa katapusan nga adlaw sa pag-display amo na petsa 31 sa bulan sa Disyembre kag wala sa mga untoward incidents nga matabo related sa firecrackers. Ano man ang parugyan nato nati way man ang siling kampanya gigita nga bakal gita palupok no ang aton yang ginakampanya bakal nyo na pagkaon mabusog pa kamo ay mapagpati matatuod nga mo na pangtabog pa mga malain nga elemento da no malain nga kwan nga tinuga da sa balay yung hindi ta makita pero pwede man ta gahapon makahimo sang gahod nga makatabog sa ila di ba? Kag ti ang importante dira nga hindi kita iyama gutman. Kaya siling tagani subong ka praktikal lagi sa panahon, ibakal mo sa palupok at ibakal mo na sa pagkaon, mabusog ka pa. Na iya paglupok sa may dayon na uyangan mo kwarta mo na iday. 42 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa aga pagbalik naton ang aton nga Christmas Around the World segment. Diri man sa aton nga pagpalagad, no? Tutukan ta diri sa aton nga palatuntunan pagkatapos gidamang sini. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
Mga kabombo, ilabi na gid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. Isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time, 51 minutos na. Ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Diraman sa aton sa ring panatuntunan, no? So before kita mag-proceed sa aton sa nito, no? Ang Christmas around the world. Sa mga kabombo naton nga recent time sa aton sa ring makauturan, bauti pasado na, no? Sa bahin sang Committee on Legislative Franchise sang Kongreso. Ang franchise application sa Negros Electric and Power Corporation, no? Kay tikapon gipahigling banglingkod Party List Representative Stephen Caraps Paduano, isa man sa mga sponsor, no, sa sininghagna nga sa ilang pagbalik sa January 23 matapos sa ilang break, ginalantaw sining masalang sa rules meeting ang hagna kag ginalauman nga sa January 24 Miyerkules isa lang naman ang hagna sa plenaryo para sa second reading. Di sunod diri nga ginalantaw sini nga wala sang may mamalabag sa plenaryo apang kumayara gid man ti mamiyembro man kuno sang kuana sa Makabayan Block sa Kamara pero ti nagpasalig diri nga masarangan man sini nga madepensa ang hagna. So nagadepende man kay Congressman Gas Tambunting sa Parañaque ang sponsor sa hagna sa plenaryo o kon si Congressman Carabsman. Kaya ko ni pagpati diri nga ti wala na sang maga-interpolate o kon maga-pamalabag bala, no? Sa plenaryo kag mahimo nga maaprobahan ang pagkisa sang NFPC. Kay balaw kamo ti subong may remaining pang franchise
ang Seneco tiguti nag joint venture agreement, no, sila sa More Power and Electric Corporation, no. So kay nagdaog ang plebisito nga ginpanigayon, so tawgo na ini nga Negros Electric and Power Corporation, kon NEPC, no, ang ining korporasyon. By 2030 pa ma-expire ang franchise ang Seneco. So once nga ma-approve ini, no, kag ma-permahan na gid totally nga ti NEPC na gid, so automatic mag-resume sina diri ang ining Negros Electric and Power Corporation nga franchise. Amo na ning mag-operate, no? Hopefully by next year. Kag ti atong nabilin nga franchise ang Seneco, automatic madula na to. Iti 70-30 sharing sa diri mo. 30% na lang bilin niya sa Seneco, samtang 70% naman ara sa bahin sa Prime Electric, kag ti mangin isa sila pag sa JVA tawag nga NEPC. Amo man lang nahulat nga dapat makasecure gid sila sang franchise. Another nga 25 years ang franchise diri sang NEPC Kumatigayon. Di magamuna ang lusot na sa committee level, sa Committee on Franchise. So ay naman tagro questions na, no? Ang atom lang sa dire, una nga mapayo ang serbisyo sang aton nga supply sa elektrisidad, no? Dasig pag-responder kung may mga ara sang burnouts nga magaluntad, no? Hindi nga dasig lang kita sa pangutod. Pero sa serbisyo balikan taman kung may mga burnouts, dasig man naton ma-restore, no? Kay ti dasig man mong utod mo. Ilaway man na karon nga dasig ka mo mong utod, pero kung may mga brownout karon sa area of coverage sang Seneco kag sang NEPC, no, hinay sa inyo. Ano mo na matinutuyo dira ang pag-upgrade, no, sang aton nga may equipments, no, pag padamo sang aton mga troubleshooters, no, especially ko kagabihon. Mation sang tigpalaway, relax, no, kapag aga bugtaw ta trabaho naman ta, no. So amo na siya. So importante gid nga ti ma-restore gid matter of 30 minutes pinakalawig na ganing 1 hour. Hindi ka na ma-disturbo na ng paway mo kung muna kalawig ang burnout, no? Sa inyo sa itag sa kalugar. Ano mo na ma-expectasyon nato na kag ti amo man ang promisa, no, sa diri sang NEPC para man sa aton sa nga makauturan nga ti hopefully nga ti ma-enjoy naton ang ining maayo nga serbisyo. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 55 minutos sa kaligad sa takna nga alas 9 sa agad. Tempo na sa aton sa nga Christmas Around the World. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Katugnaw sa kaagahon, nagapabatyag na sa aton, dahilapit na gid ang tinion, bulan sang Paskwa kun tawgon. Ato sa nga Christmas Around the World, hibalaon naton didto abin ho sa bahin sa Brunei Darussalam, Southeast Asia. Kung paano man sila magselebrar, no, sang ilang nga Paskwa. Daw yung sang dalangguhano. Ang Brunei o kon ang Kingdom of Brunei, kung sa diin ang capital amo ang Bandar Seri Begawan. Ano nagahat? Kag may populasyon na karon nga dagat sa masobra sa 460,000. Kag ginapamunuan sang ila sultan kag prime ministro nga si Hassan al-Bolkiah. Nga dapat mabuligan pamaskwa mo. Pangod mayoriya sa mga pumuloy sang Brunei ang Muslim. Ginaban ina diri ang pagselebrar sang Christmas ilabi na gid sa tuig 2015 tubtob sa karon. O sa diin o kon kag konsino ang madakpan nga nagabaylar ni sila ang pagabilangguon bilang pagpamatbat. Amo ini ka strikto, no, ang pagpumuno dito sa Brunei. In short, wala Christmas na selebrasyon sa Brunei. Ang Bombo Radio ng ideya. Apapisar sa pagdomina sa Gapon, mabasagan sa Gapon ang espiritu sa Pasko sa Brunei bagod mayara sang 7.1% na mga Kristiyano diri. Pamaskwang musika. Salamat Hari Natal. Salamat Hari Natal. Amo ini maghambal sang Merry Christmas
sa official language sang Brunei nga Malay. Ang musika nagdulot sang kasarian, kita dalan mag-ambas ang pamaskwa musika. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Sige, no? Yung punto alas 10 ng tag na sagad sa aton sa ringa pagpalagad, oras rin sa aton nga para tuntunan. Lang naman aton sa ringa tempo, no? Pero antes na, para rin sa aton sa ringa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas. Para sa aton sa ringa Christmas Countdown, may nabilin nga, asyam na lang ka daw, Pasko na. So advance Merry Christmas sa tanan, no? Halin diri sa Bombo Radio Bacolod. Standby na kamo sa mamatawong nga madrama. Sabado subong nga presentasyon petsa 16 sa bulan sang Disyembre 2023. Ini sa Bombo Ponce Espino. Nagapasalamat sa iyo pagpamati para sa number 1 most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Sa Basta Radio Bombo. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bangod ini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. Bombo Radio Bacolod. Number 1. Basta Radio Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglagaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga pala tuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan,
Ipadala lang diri sa aton panatuntunan mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon panatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Naglinong na. Muklaton kong akon mga mata. Handa ka na bala? Ikaw naman? Ipakita ko siyang akon kulintas. Palayo ako! Wala ina sang mahimo sa akon. Hindi mo ako mapahog sa kulintas mo ngayon na. Hindi! Ano ba ang kinahanglan mo? Ikaw. Ano? Nasa lapuan kong minikaw sa katapusan. Hindi ko pag-ihatag sa imong kabuhi ko. Kinahanglan nga buhaton mo! Ano? Hindi. Ano ining nabatyagan ko? Nga may mabaskog nga enerhiya nga nakasulod sa lawas ko. Amo na ining ginahulat ko. Ikaw na gid matuod ang madugay ko nga ginapangita. Palayo ako! Kabtik sa imo maglikaw! Sigurado na gid ako nga ikaw na ini. Gani mapaiway ako subong. Apang makita ay pakitaliwat. Kag sa liwat naton nga pagkita ay yana. Tandaan mo, ako na ang maghari. Ako! Hinali naman siya nga nadula. Ako kunong iya ginapangita? Sino siya? Siya na ba si kamatayan? Nari lang nga naglingin ang ulo ko. Abangan, nabatyagan ko gihapon. Sobra sa kabaskog ang lawas ko. Kagdo hindi ko makontrol ang akon hulag. Nagulap ang mabaskog ng hangin. Gusto mapalit ako. Natumba ako. Wala ka makatapos! Mabalik ako! Kagwaon ko ikaw! Hindi. Nabatiran ko naman ang tingog niya. Apang hindi ko siya makita. Oh, Diyos ko. Ano ini? Wala nang mabaskog na hangin. Ano ini nang batyagan ko? Amat-amat naman ako nga nagaluya. Nabatyagan ko. Nga daw may nagwa nga pabaskog nga enerhiya halin sa akong lawas. Hindi. Piliton ko nga makahulag. Tinguhaon ko nga mahulag ang akon mga kamot. Amo man ang akon mga tiil. Karon, mabangon ako. Buligan ko ikaw. May babae nga naghambal sa ako na tubang. Wala siya sa nawong. Abang paano niya ako nakita? Paano siya nakahibalo nga ari ako diri? Makatilingala.
Ari naman ako sa lain nga dimension. Lain gid ini. Kani ka. Hindi ako pag-uyate. Wala ako nagapanakit. Hindi ako malain nga tinuga. Ginpintasan lang ako. Gani hindi ka magkabalaka. Hindi ko mahimo ang maghimo sang ginabuhat nila sa kasubong mo nga inosente. Kung gusto mo, buligan ko pa ikaw nga makilalang nagahingabot sang kabuhi mo kag magtimalos. Ha? Nakita ko. Amat-amat nga nagatukpo ang iya mga mata. Ang iya ilong. Kilay. Kagbibig. Hindi. May nawong na siya subong. Hala. Dosa hindi ako makapati sini. Ang iya nawong. Nawong sang amon maestra nga napatay sang nagligad. Antes pa natabo ang mga suspension sang klase. Kagula naghanay kami sang balita sa iya eh. Hindi mo kinahanglan nga magkahadlok sa akon yan. Kasubong mo. Gusto ko man nga magtibalos. Apang wala ako sang kusog. Agod lutuson siya. Gani maluoy ka yana. Buligi ako. Buligi ako. Hindi. Nadula naman ang iya nawong. Nangin blanco naman ini. Badamo na siya sang kabuhi nga nakuha. Tungod lang sang iya pagpangita sang iya anak. Ano? Oo. Nagapangayo ako sang bulig sa iya mga ginbiktima. Hatagi sila sang hustisya, yana. Apang, ano ang buhaton ko? Patsyon mo siya. Ano? Oo. Kag kun magdaog ka, mahimo nga makabalik na sa normal ang tanan. Pati ng kabuhi mo, yana. May nagkuha naman nga bibig sa iya nga blanco nga nawong. Kag nagayuhom ini. Ara, hinali naman nga nadula. Uy, hindi na ako makahibalo kung ano ang mga desisyon ko. Kadasig sa pagkuba-kuba sa dughan ko. Doon nagaka-stress na ako sa nagakatabo subong sa akon. Kag daw hindi man ako makapati. Nga may kahambal ako nga amo sini. Apang gusto ko nga makabulig. Gani kinahanglan yung paisugon kong akon buot. Kung mag-amo sina, anong mahimo ko nga buhaton? Agod mag-untat ang mga tinuga sa ginabuhat niya nga pagpamatay sang mga inosente nga tao. Madali lang. May pamangkot lang ako sa imo. Ano, ina? Sa impyerno nga eskwelahan ka bala naga-eskwela? Oo. Kag isa man ako sa nangin biktima sang amo nga tinuga. Ano? Apang paano? Buhi na sadto. Kagabi man, kaupod ko ang akon mga abyan nga mga babaye. Pagwa sa eskwelahan. Sang hinali lang, ginbalabagan kami sang hindi namon mahangpan nga kun ano. 5 kami sadto. Kag isa-isa kami nga ginpamatay. Diyos ko. Nagdalagan ako mientras masarangan ko.
Pero paano ako makaluwas? Kung ang eskwelahan malang ato mismo ang dalaganan mo. Hindi man gihapon ako makaluwas. Bisan manhago pa ako. Nadula ng kapulba ang kinabatsyag ko. Kag nagbulos ang kaluoy sa iya. Ano ang ginbuhat niya sa inyo? Antes niya ako nasalapuan. Nakita ako sa mga diwende. Gingamitan nila ako sang black magic. Kag tungod gabi sadto. Mas mabaskog ang ilagahom. Wala ako sang mahimo sa ila. Tubtob nga ginguba nila ang ako nawong. Kaginpanas ini. Apang naa. Ano gid ba lang gusto sang amo nga tinuga sa imo? Ang iya anak. Ano? Paano natabo ina? Wala man ako makahibalo. Apang amo ina ang rason. Kung nga ang nagapanggamo siya sa eskwelahan. Ginapangita niya ang iya anak nga tawo man. Apang nga kinahanglan pa niya nga magpamatay sang mga tawo. Kag sang mga inosente nga mga estudyante. Kay dira lang siya makasiguro. Kung anak gid niya ini. Kay kung mapatay na niya ang iya anak. Madala na niya ini sa iya kalibutan. Ano? Kag may isa pa. Ha? Ano ang but mo silingon? Ang iloy sang amo nga tinuga. Ara man sa eskwelahan. Kag tigulang na siya nga babayi. Madugay na siya nga naga-star dito. Kung mapatay mo siya, may parte sang kabuhi sang amo nga tinuga ang madula. Apang paano man abi namon siya patsyon? Patsyon mo ang iya iloy. Sa dimensyon nga ato. Gamit ang pula nga punyal. Pula nga punyal? Oo. Kag may kilala ako nga makabulig sa imo. Sino? Si Medalya. Mangayo naman ako sang bulig sa iya. Ay, hindi ko kinahanglan ang bulig niya. Kinahanglan, makahimo ako sang paagi. Nga ako lang ang makahimo. Hindi ako gusto nga magpangayo sang bulig kay Medalya. Wala man ako makahibalo sang rason. Kung nga ginabuligan niya ako. Pero, paano ang pula nga punyal? Sa natandaan ko, si Medalya lang ang may ara sina. Ano? Hala? Naglakat siya nga wala man lang magpaalam sa akon? Kag ato na siya sa malayo. Ay, hindi. Lagson ko siya. Hindi naman kinahanglan nga magpangayo ako sang bulig kay Medalya. Magsulod ka na dito. Kay ibalik ka na sa normal mo nga kalibutan. Anay ka! Hindi ka mag-upod? Para ano pa? Madugay na ako nga patayan. Gani, sige na. Maghalong ka. Ikamusta na lang ako kay Medalya. Sige. Mabalik na ako sa portal. Salamat sa imo. Madalagan ako. Ari naman. Nabatyagan ko naman nga nagabalik ang mabasko nga enerhiya sa akong lawas. Hara ng portal. Masunod ako dira. Makasarang ako magbato. Nga hindi kinahanglan ng bulig sang bisan sino. Masarangan ko ina.
sa dagalinyo sa pagkamati ang matahumog sa pon sa tansabilanon sa palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ang balita ginadulong sa inyo sa Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kung mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo. Number 1! Basta Radio Bongo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sang amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makamatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Thea, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Akon ka. Is this goodbye? I hate to say
be back in his arms. Forget me. Saya, nagakabala ka na ako sa imo. Saan ako magpati sa imo? Wala ka sang... Hindi kita dapat mag-away, Subong. Okay? Hindi na magustuhan ni Mama. Ang ginapulas niya sang mahinay nga akong buhok. Kag daw ginakuhit ang kasing-kasing ko. Nagsandig sa akong tugan nga nagahibi. Tata. Ipos na. Kung may iban man nga tao nga dapat ko kanugunan, wala sa iba kundi ikaw. Ikaw lang, Thea. Nahangpan mo. Oo. Dali ka. Dalian na sa kwarto mo. Magtulog ka na, ya. Karon nga nalubong na si mama ninyo. Mabalik ako diri buwas para basahon ang testamento nga ginbili niya. Sige, attorney. Mahulat kami. Kag gusto ko lang nga ipahibalo sa inyo nga nabutang dito nga dapat basahon ko ang among nga testamento nga ara ang tanan nga tawo sa panimalay ninyo ngayon. Ari naman. Nagdasig naman sa pagkuba-kuba ang tukan ko. Sunod diri sa testamento ni Doña Antonia, ang tanan niya nga manggad makadto kay Clarence kag Thea. Ina, kon matuman na ang iyagin pangabay. Ano balay na, attorney? Kinahanglan nga magpakasal kamo nga duha. Attorney, nakahibalo ka ba sa ginapanghambal mo? Iya. Amo ini ang nasulat sa testamento. Kag palihog, magpamati ka, nay. Pamati anay ang mga kondisyones nga nabutang diri antes ka magriak. Okay. Padayunan ko na ang pagbasa. Ang tanan nga kabuhian ko dala na ang mga kadutaan kag negosyo makadto lang sa inyo ni Clarence Thea kung kamo magpakasal. Kag makaangkon sang anak sa sulod sang 3 ka tuig. Kag sa tiyon nga hindi ninyo matuman ang gusto ko matabo, makadto sa buhat sa kaluoy ang tanan ko nga ginbilin. Attorney, hindi ako interesado sa manggad sang pamilya. Wala sang rason para nga mahigot ako sa amo sina nga klase sang kondisyon. Pwede bala, Thea? Magpamati ka, anay? Kung wala ka sang interes sa palanublion, ako may ara. Attorney, palihog magpadayon ka. May open letter ang inyo, Iloy. Kagbasahon ko ini sa atubang sa mga kabulig sa balay ngayon. Para may mga saksi. Magpamati ka mo tanan. Kay basahon ko ang open letter ngayon.
Mahal ko si Clarence. Kag mangin ipokrita ako kung hindi ko pag-akuon. Nga wala sang oras. Nga wala ko kinhandom nga mangin asawa niya. Pero kung pakaslan lang niya ako tungod sa palanublion, hindi ko ini mabaton. Attorney, daw ano ka matod ang pagpaandam ni Mama? Nga ihatag niya sa buhat sang kaluoy ang tanan niya nga kabuyan kung hindi matuman ang ginapangabay niya? Clarence, notaryado ang mga papilis nga ginpirmahan sang iloy ninyo. Ang matuod, pila ka beses ko nga ginhambal sa iya. Nga kung mahimo, paminsaron ana niyang tanan. Antes niya buhaton ang final nga desisyon niya. Apang nangin mapiliton siya. Amugig kuno ina ang gusto niya matabo. Kag seryoso siya sa desisyon niya ngayon. Naginawas ang madalong si Clarence. Kaginpiyong niya ang iyang mga mata samtang nagalungo-lungo. Kinasakitan ako sa nangin reaksyon niya nga ina. Nahadlok ako. Basi kung magduda si Clarence, nagaginto ko lang ang iloy niya. Agud nga batonon ini. Bueno, paminsaran ninyo sa Mayo ang nabutang sa testamento? Okay. Paibalalan ninyo ako ha kung may final na kamo nga desisyon. Sige, attorney. Kag madamuging salamat. Hindi ako mapahamtang. Do hindi ako makatulog. Hindi ako makahibalo kung ano ang buhaton ko. Ma, nga ginbuhat mo ini. Nakahibalo ako. Nga palangka mo ako, ma. Kagusto mo lang nga masiguro ang maayo ko nga buwas damlag. Pero labi lang nga maakig sinisakon si Clarence, ma. Tungang gabi na ini, may nagapanuktok pa sa kwarto ko. Sigurado ako, si Clarence ini. Madali lang! Ay, mabangan ako, Buksan ko ang pertahan. Clarence? Pwede ba ako makasulod? Nga Oh. Nagsulod lang siya tayo, no? Ano ba lang kinahanglan mo? Gusto ko lang mahibalaan kung anong desisyon mo sa ginpangabay ni Mama. Nga Nabatian mong ginsiling sang abogado, hindi bala? Wala nagalahog si Mama sang ginsiling niya nga makadto sa buhat sang kaluoy ang tanan niya nga kabuhian. Hindi ako magpakasal sa imo, Clarence. Kag paano naman ako? Aber? Nagapati ka bala? Nga pasugtan ko na lang nga madulaan sang palanublion? Kag anong gusto mo nga matabo? Amo nga mapakasal ako sa imo?
Kung wala ka nagabot sa kabuhi na mo ni Mama, kuntani, malinong kami. Oh. Kung wala mo ginpabayan nga palanggaon kaniya, hindi niya pagbuhaton ang desisyon nga to. Gani dapat lang nga makisama ka subong. Nakahangop ka? Argay! Kasakit ang pag-uyat mo sa baga ko Ikaw ang nagamos sang malinong namon nga kabuhi. Gani dapat lang nga magbayad ka. Sa luyag mo kag sa hindi, mapakasal ka sa akon. Hindi ako magpakasal sa imo tungod sa kwarta. Mapakasal ka sa akon sa bisan anong nga pagi. Hindi. Ginakos niya ako. Hindi. Ibalik ka niya ako. Puyi ako. Hindi. Natumba kami nga duha. Padayon siya gyapon nagahako sa akon. Hindi. Mamuok ng pagtulog ni Clarence sa kama ko. Matapos ang nagpatunga sa amon. Kapuang bala sa akon mo. Grabe pa yung pamato ko. Apang lain gid man galya. Kung may ginatago ka nga balatyagon sa isa ka lalaki. Ulihi ko na lang natulupang dan. Nga ginapasugtan ko na lang siya sa paghimo. Sang gusto niya nga buhaton sa akon. Kakapoy sang lawas ko. Ang mayo pa, matulog na lang ako. Clarence? Wala na siya diri sa tupad ko. Ay, mabangon ako. May note nga natungtong sa lamisita sa kilid sang kama ko. Kwaon ko ina. Ay, basahon ko ini. Good morning. Wala ko na lang ikaw ginpukaw. Tungod, nakahibalo ako nga ginpakapuyan ko ikaw. Madungan kita sa pagpanyapon karon. Always, Clarence. Doon na kayo man ako sa una nga bahin sang iyan note. May dala pa ini nga kapilyuhan. Mabalik ako sa paghigda. Daw gusto ko nga maghandong nga bisan paano. Magamalipayon ako sa luyo ni Clarence. Ay hala, kinahanglan ko nagali nga magbangon. May mus ako, may trabaho pagali ako. Hi. Hindi bala siling ko sa imo. Hindi ka lang anay mag-report sa buong sa trabaho mo? Kaboring abi. Kaisahanon lang ako sa paday. Amo bala? Hindi bali. Tapusong ko lang ginaubra ko kay magwa kita. Malagaw kita sa mall. Ikaw ang bahala.
Gali. Nagaplano ako, boss. Nasuguran na nato na pag-ikot sa bayan sa aton kasal. Ang parte sa mga bayo, pati na kung sa dinhiwato ng resepsyon. Kag siyempre, ang finale, kung sa diin kita mahanimon. Okay bala sa imo? Okay. Ikaw ang bahala. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang kasaysayan ni Thea, nga iyagin pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Akon ka. Sa direksyon ni Marnie Mongkal. Love someone new someday. Somewhere. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals. Kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
Luis o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Number 1! Basta Radio Bongo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Asahan mo aking mahal, ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Nando sang kahapon. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Nakita ko si Lolo Sindong. Ginsakit sa sandawa ka lalaki. Buligan ko siya. Malumpat ako din sa kahoy ngayon eh. Ha! Madalagan ako! Mga tonto ka mo! Mga tonto ka mo! Natumbas siya sa duta. Kag napunuran siya sang ginsumbag mo sa satyan. Maluoy ka mo. Hindi ninyo pagsakita. Kagin pa aking mugin ko mo. Alay ka bala kita pakon tapag Hindi. Oh, Maluoy sige na. ka mo. Hindi Sige ninyo na. ko pagsakita. kuha na ang iya nga mga alahas siya bulsa. Samtang ginatapakan ko siya. Hindi ka na maghandom sa pagbangon gurang ha? Oo, abi, bina. Ba? Oy, nalipong siya. Ilubog na lang natin siya nga buhi pa. Ngayon si Lolo. Ba? Ba? Bata! Kalika! Buhiin niyo ako! Mabato ako sa inyo! Buhiin niyo ako! Mabato ko niya, ha? Iaboy ko ikaw! Are!
Oh, ginaboy mo siya. Kag naigong ya ulo sa puno sang kahoy. Lipong siya. Ari na, nakuha ko ng alas sa bulsa sa tigulang ngayon eh. Ano karon ang buhaton ta? Mabalik kita kay Mrs. Gurita. Nagsiling si Mrs. Gurita. Ngapat yun na to ng tigulang kung magbato. Pero kay ari man ang iapo, duwa silang itagbong naton sa suba. Sige. Ba, kabayo nga maitom kayo? Kagadako kayo? Kaginali lang siya nga nagtuho sa aton na tubang, ho? Kanami ka pagkakabayo ba? Dakpon ta siya! Kawaton ta siya! Ate, sige. Buligi ko. Kaya aton siya guyoron. Ate, ho! Dalika! Wow! Kabuot mo pagkakabayo ba? Good boy, kabayo. Agoy! Ginsipa ako sa kabayo. Ano? Ano ginsipa ka sa kabayo? Agoy! Ginsipa man ako sa kabayo sa tiyan. Oh, kasakit kayo! Nagaan siya nagsipa sa ato. Dalagan! Agoy, di na ako. Gusto? Di na mga tao nga nagsakit kay Lolo Sindong? Di na sila? Si Lolo Sindong? Lipong man sa gihapon? Natamaan siya sang kastigo? Di na sila man? Ato na sila sa malayo. Padasi sila nga nagdalagan. Sa may nadlokan sila. Anay ka bala? Kilagson ko sila. Kinanglan niya makabalos ako. Kinanglan, Ged. Kinahanglan mo ang bulig Cameron? Tingog ni Tingog? Nagapakigambal sa sakon? Sa sulod sakon kay Sipan? Tingog! Ugaling na lang kita magsugilanon. Lagson ko pang duhang tao nga to. Wala ka sa may mo sa ila. Kinahanglan mo ang bulig. Wala ako sang kabulig. Padalaan ko ikaw sang kabulig. Padalaan mo ako, Tingog? Sino siya, Tingog? Tawgas siya kay Django. Django? Ako, si Django. Ang tinugang ang misyon. Among magpangapin sa mga ginapigos. Agod ang katarungan, mangibabaw. Ako, si Django. Ang tagpangapin sa ginatawag United Universe. Lagson ko siya! Sinungalan niya makasakay kita sa unang abas sa makalabay. Din bala magaling ng kabayo nga to man. Kinanglan niya makapalagyo kita. Ay basi kon ginalagas kita. Halunging mga lahas nga rasi mo Ano sa imo kon malagyo na lang kita sa tuod-tuod? Total ari naman sa aton ng alahas. Ipalagyo na lang naton kag ibaligya sa mataas nga bili. Piho nga dako ang bili sini. Ibaligya tani sa iban nga punsyap. Ano sa imo? Hoy, Diyos sa may punto ka. Sige, mapaamulya kita sa lain nga banwa nga hindi kita makita ni Mrs. Gurita. May tao nga hinalila nagtupa sa ato na tubang. Kang bayo, pulos itom. Kang ulo, may bugkos na panapton nga itom. Ngang iyado kakamot, may pulsiras nga metal. Kag may madamo nga buton. Hala, buang guro ni. Sino ka? Ibalik ang ginkuha ninyo sa tigulang nga to. Amon ato ang ginkuha sa tigulang.
Kaginbawi lang namon. Pangita to sang diskartihan mo to. Boy! Boy, kamot ko. Boy, nga mo kamot. Ginuyatan mo kami sa kamot. Boy, kami! Anon mo kami. Boy, kami. Nagatiyaw-tiyaw kita sa hereng ito sa mga arireng! Nakalingin ang ulo ko. Nakalingin ang ulo ko. At pagulin siya nagamuntan sa magpatiyog sa aton. Sir, boss. Master. Doktor kami nga magkumpal. Naloy ka. Nagabuslo ng amon mga mata sa Naloy ka, boss! Kung dati na ang pagpalibot-libot sa amon! Daw sa manukat ng kalimutaw sa patiyog-tiyog! Nagtupang sa duta. Nagtupaman ako sa duta. Kuya. Basi ko nagtiko ng ako nilang. Inumlan niyang iyakamot siya akon. Ambot silingon sini. Ngayatag ta siya mga lahas. Busing ho. Yatag si mo. Yatag namon si mo alahas. Are na. Are na. Nakuha ko na sa akong bulsa. Nagula na sa ipan. Hindi na kami magliwat. Wala na siya, Marcelo. Den siya. Ambot. Sang magmuklat ang akon mga mata. Wala ko na siya makita. Animal. Anong natabo ngayon ni Saton? Nga nadula si sang hinali. Mapaulay na kita. Mabalik na kita kay Mrs. Gurita. Di na ako. Nakadumdum na ako. Ginbanggaan gali ako sang duha ka tao, kagin sakit nila ako. Kag nadulahan ako sang animo. Dason pagbugtaw ko. May nakita ako nga isa ka lalaki. Gwapo. Kag nagabayo sang pulos itom. Kag nadulahan ako liwat sang akon pangalibutan. Bangod sang kasakit nga ako nabatyagan. Kag subong nakabugtaw ako liwat. Samtang naghapaon ako sa kahilamunan. Kag napaabot ko nga makita ko liwat ang lalaki nga ato. Apangula ko na siya makita. Bangod siguro kay nagalingin pang ulo ko. Piliton ko nga maatagan ang akon panulok. Tilawan ko abi nga magtindog. Cameron, apo ko, ikaw? Di na siya? Sino nga siya, Lolo? Ang lalaki bala nga nagabayo sang pulos itom. Nakita ko siya kaina. Apang subong, ikaw ang nakita ko nga nagatindog dira. Nakita ko ikaw. Naging sakit sa duwa ka lalaki, Lo. Ganigin buligan ko ikaw. Nagdalagan sila sang makita ako. Kakang mga alahas, nakita ko sa duta. Ganigin pulot ko na lang niya. Ay salamat kay nabalik ini sa aton. Apang nagadamgo lang bala ako. Apang matag na nakita ko siya. Mataas siya nga lalaki. Kag nagabayo sang pulos itom. Kag may nahigot pa nga maitom nga panapton sa iya ulo. Pero sang hinali lang, ikaw ang nakita ko. Wala ko sa nakita nga tao nga ginasiling mo, Lolo Sindong. Ayhan nagadamgo lang matuod ako. Kag salamat kay buhi pa ko. Kag Cameron, hindi na lang pag-isugid kay Lula mong natabo, ha? Kay basi kon nervyoson siya. Lolo Sindong,
Oo ah. Ono, Sindo? Ready na bala ka mo nga magalin sa duta nga baklon sa manggaranon nga tao? Hindi pa siguro pwede, Kap. Wala pa kami kwarta eh. Bayaran man kamo sang inyo duta nga ibaligya ninyo sa ila. Kag amo inang inyo gamiton, agud nga may kapital kamo sa jutay nga negosyo. Inalang o galing, kinanglan maghalin na kamo dire. Kag hindi na kamo magpadugay-dugay pa. Magluwas lang kung may kwarta kamo nga ibakal sa duta nga ginatindugan sang inyo balay kag sa palibot sini. Kap, may alahas ako nga ginbilin sa akong ginikanan. Pulos antigo. Pwede ko siguro ato ibaligya sa ahensya? May alahas ka nga antigo? Oo, Kap. Wala ko gid ina ginhilabtan. Kay ginpapanuble ina sa akon iloy. Gusto gali, Kap. Updan mo ako sa pagbaligya sina. Gusto ko nga may witness ako nga nagbaligya sang amo nga alahas eh. Ate, updan ko ikaw. Pero ano ba lang mga alahas nga ina? Dako ba lang mga karats ina? May karats man kuno, apang barato lang kunong bili. Kagusto ko nga ara ka para nga makasiguro ako nga wala ako ginadayaan sang ahensya. Ate, oo. Subonggid, malakat kita. Buligan ko ikaw. Matuod ka, Kap? Amoy nang bilis ang 3 kasingsing kag mga kuhens? Oo, Sindo. Sus, bisan ako do sa hindi makapati. Purtigal ka mahal sa mga alahas nga to. Man kadalag ko kayo mo. Ang isa do halos 1 kabilyon ang bili. Sobra pa gani. Matuod bala, Kap? Oo, Sindo. Naghambal pa gani ang tag-iya nga basi ko may ibaligya ka pa. Baklo nila gihapon. Sinto, may ara ka pa bala sina? Wala na, Kap. Baw kanugo, no? Kung amo sina, nagapati na ako, Sindo, nga kamuna ang managiyas ang duta nga sa palibot ninyo, kasi ginatindugan ninyo sang inyo balay. Kaga, hindi na to magdayon ang mabakal sang duta ninyo nga manggaranon nga tawo. Salamat, gid, Kap, ha? Kung amo sina, ibaligya ko na lang ang amo nga mga alahas, Kagkap, hatagan ko man ikaw sang kwarta bilang bayad sa imo kabudlay. Salamat, gid, Sindo. Salamat, gid, kung amo sina. Ate sa labing madali nga panahon, pati gayunon na naton ina. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa
Recuerdos sa kasaysayan. Lando sang kahapon. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! Dugang nga impormasyon